Tapikansang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba,
Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos ang nabilin. Kabagadangan kita sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto Pizza 3 sa bulan sang Enero tuig 2022. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones, tubig kita sa tag na nga alas 2 o kanalauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagupdan kita sa aton mga Bombo reporters, subuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sa tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato ng aton mga taga-palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga taga-palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Makita kang mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pilagron ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Si Governor Eugenio Bong Lacson nag-deliver sa iya nga New Year's message. Kag karon sa pila ka porsyon sa aton nga pagpangalagad, mangin kaupod man naton karon si Governor Lacson
sa iya sining pahayag, no, sa iya sining assessment sa naglalabay nga tuig 2021 kag ang ginapananaw sa sining tuig 2022. Lakip naman ang pagpamangkot naton karon sa kung ano ang preparasyon sa probinsya sa Negros Occidental samtang liwat naman nga nagsaka ang numero sa COVID cases sa bilog nga Pilipinas ni, no, not necessarily nga nagsaka dili sa probinsya sa Negros Occidental kundi sa bilog nga Pilipinas. That's why ginpaidalom sa ginbalik sa alert level 3 ang Metro Manila. Kag subuman sa pilapig ka mga balita lokal, no po nagpagwa man sa ila sining assessment sa tuig 2021 kag pananawan sa tuig 2022. Amo man ang Philippine Army kag ang Bitaw, ang Philippine Army nagpagwa man silang assessment kag ang Bacolod Traffic Authority Office. Pagsaka sa porsyento sang syntax dako ang mabulig sa pungsod Pilipinas suno sa grupo sa mga negosyante. Task Force ASF nakakonpiskar pa sang kapin 80,000 pesos nga balor sang imported nga mga dilata sa katapusan nga adlaw sang 2021. Syudad sa Bacolod mag-resume sang vaccination drive. Sinigid entrada sa tuig 2022. Ginahingagaw banwa ang vaccination drive para nga mapalabot naton ka masubra naton ang herd immunity bangod man sa sining threat sang Omicron variant sang COVID-19. Kag sa aton karon nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ang isa ka adlaw antes ang alert level 3 sa NCR, mga kabyanan, no, kay subong ginpinalo na sa alert level 3 ang NCR. Di pagasundon ang tanan nga protocol. Kag ang tanan nga mga protocol ang finalize ang PNP Joint Task Force COVID Shield. Samtang sa Piak nga bahin ang Quiapo Church, no, sirado man sa sugod mga kabyanan, subong tubtob sa Enero 6. Kag first Sunday sa 2022 kagapon naka-record kita sa 4,600 kabag-o nga kaso sang COVID-19. Kag 25 ang panibag-o nga napatay. Amo gini, no? Amo gini ginasiling daw nga hindi ginabi mapunggan ang pag party-party, hindi mapunggan ang pag pinadayaw sa nga pila naton ka mga kulturan nga daw nagkubyal nga daw ginabuyan nga karbaw gikan sa Turil. Kapin pa dito sa NCR nga masyado kadamo sang tawo dito. Tama na, liwat ka ibuwal ang kadamuon sang numero sa nagka-infect sang COVID-19. Ining magluwas sini, banwa, may ara pa subong nakasulod nga Omicron variant sang COVID-19 pag-istoryahan ta na karon dugay-dugay. Dugang nga seguridad ang ginapatigayon karon ginapatuman sa mga hotel para ipatuman ang quarantine protocol. Kag ang mga hotel naghambal man nga handa kami nga yatag ang ini nga mga dugang nga seguridad kag ang mga kapulisan sa NCRPO ang magapatuman gid sa hugot nga pagbantay sa sini mga hotel nga may mga ginapang quarantine. Dapat nining hotel nga sa diin may nakagwa nga gina-quarantine nga isa ka babayi nga damo kuno koneksyon, dapat ipinahan nining hotel ipasira ini. No, bilang nga penalidad sa ila kapabayaan kag sa ila nga pagpasugot nga makagwa ining gin-quarantine nga positibo sa COVID-19 nga naka-infect mga kabayanan sang pilan niya sini ka mga kopdanan. Kag ang ining nasambit yang suspitsado
dapat panaugan gid sa nagkikigo nga silot no sa paglapas sang aton nga minimum health protocol. Ayo. O dito mga kabiyanan sa NCR sa Pasay City, ang ila dito nga alkalde nga si Mayor Amy Calixto liwat nga nagpositibo sa COVID-19. Tiway gali ni garantiya nga kung nagka-COVID ka, ayo ka, hindi ka na magka-COVID kay ang mayor sa Pasay City mga kabiyanan nga si Mayor Amy Calixto ang nagpositibo liwat sa COVID-19. Tiyan mo na nga bisan bakunado na, hindi magpasayang-sayang kay kagabisan nga nakaagi na COVID-19 kay ang virus mga kabiyanan pwede lang gyapon makalaton apisar pa nga nabakunahan na. Dili ka magwa ang pamangkot tiano galing pulos ang bakuna kung ma-infect man gyapon. Di gini-explicar naman sa aton nga mga health authorities, mga kabyanan, nga bisan nga nabakunahan, hindi na iyawan 100% guarantee nga hindi ka naging matapikan sang coronavirus. Matapikan ka magyapon pero mild na lang ang epekto sini sa lawas. Amo na siya. No? Samtang, sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita international, sa aton nga mga top stories of the day, pinakabahin sang building sang parliament sa South Africa na sunog. Kag panibag-ong masubra 2,000 ka flight sa Estados Unidos ginkanselar bangod sa pagsaka sang COVID-19. Kag bad weather. Damo nga mga Pinoy nga mapauri kung tani diri nga dito sa Estados Unidos ang wala karon makatigayon nga makapauli bangod ging kanselar 2,000 gid ka mga flights ang kanselado. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa Lunes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan ko na naton ang report sa nga patrol upod sa kay Bombo Liani Zil Minardo, assessment sa Philippine Army na may kaintanan sa ukod assessment sa bilog nga tuig 2021 kag kung anong ilagi na pananaw sa sining tuig 2022. Yari ang report, Bombo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, Bambadan, kung tanawan naton is sa 2021 no Bambadan nagtakop na ang tuig 2021. So ginkuhaan man naton ini pahayag ang Philippine Army kung sa diin Bambadan no naging na challenging man ini sa ila no, para sa ila ang tuig 2021 kagkasubong man nga dala na ang tuig 2020 Bambadan kung sa diin no diriging daw grabe ini ang ginasuffer naton nga pandemya sa subong Bambadan ari pa. So para sa ila Bambadan naging challenging gid ang 2021 bangod sini sa pandemic kag sa insurgency man ginatubang nila sa mga operations no batok man sa CPP NPA kag subong pagida Bambadan nga bag-o lang man kita nakalampuwas sini sa tungod sa Typhoon Odette no nga nagapadayon pa sa gihapon ang relief operation sa Bambadan. Pero pasalamat gid no sa gihapon ini ang Philippine Army sa katapo o kon sa mga personnel nga nasakupan sini sa diri sa bilog nga Western Visayas kag kasubong man sa mga pumuluyo diri sa bilog nga Western Visayas sa Bambadan sa kooperasyon nila kag bulig sa Philippine Army sa tanan nga mga operations Bambadan kag sa gina-expect pagid nila Bambadan no nga mangin challenging pagid ini ang 2022 no sa pagasunod sa 2022 kay tias sa subong nagapadayon sa hindi anong ilang operation sa pagpanagtag sa relief no sa mga nabagyuhan o kon mga naapektuhan sa bagyong Odette kag ilabi na gid sini nga nagahilapit naman ang election sa Bambadan nga amo ini ang ila ginatan-aw man o kon ginapreparahan para mangina matawhay sa gihapon na Bambadan ini ang aton nga pagatubang sa 2022 Bambadan. Aha. Sa Bambadan? Amo na no, damo sa mga challenges
ang lihok ko damo mga challenges ang mga na-inkwentro no sang aton nga Philippine Army sa sining tuig 2021 kadamo nga daan sang way labot nga may mga insurgency pang Yes. ginatinder may ara pagkikita nga daan pandemic kag kung ano-ano na lang wala labot sang pandemic kag insurgency may mga kalamidad pa nga nagaluntad hindi man na pwede nga hindi mag-involve ang aton nga Philippine Army ang aton militar sa sining mga relief operation nga ginapatigayon. Maayo na lang gani diri sa Isla San Negros kag diri sa Western Visayas hindi ka ngay sa ibang yang riyon nga samtang nagapatigayon sang relief operation effort ang militar ginaambusan pa sang mga rebuilding NPA Bumbulyani. Yes, correct kada bambala no. So kung may ara man nga mga departamento balasang o kon ahensya sang gobyerno nga dako ang nabulig isa ini ang Philippine Army bambadan nga nag-augment no sa kada area nga nasakupan nila para makabulig gid sa operation nga ginaubra subong labi na gid sa mga nagkalasangtan sa nga bagyo bambadan. So ang ilang pahanugyan ng gid sa mga kauturan nato diri sa Western Visayas nga mapadayon ng gid ang kooperasyon na bambadan para maagom naton sa gihapon ang peace and order diri sa Western Visayas. Aha. So babadaan pamatian naton ang dugang nga pahayag ni Major General Benedict Arivalo. Of our accomplishment for 2021, grabe yung ating accomplishment, ano? Marami tayong nagawa in terms of our campaign against the CPP and PA. Kaya masasabi natin it's a good year for the Philippine Army, no? Mga malalaki ang maging accomplishment natin in terms of surrenderies, in terms of recovery of firearms, at saka in terms of neutralization of enemy personnel. So, yung magandang taon natin at I want to congratulate yung ating puwersa, no? Both military and sa mga accomplishment for 2021. At sana, natin ma-maintain, ma-improve pa natin yung ating accomplishments for 2022. Yes, so sir, kung titignan po natin yung year 2020 at 2021 po, saan po kayo mas nahihirapan, sir, sa pag-handle nito, sir? Ang naging challenge kasi sa atin, unlike yung other years, yung ating pinili natin kasi while we are doing the counter-insurgency operations, yung ating COVID operations ay tuloy-tuloy rin. Tapos ito nga, bago matapos ang taon, nadagdagan pa ng isang misyon, yung ating relief operations, yung ating humanitarian assistance and disaster response, yung HADR. So, tatlo na yung hinarap natin katapusan ng taon at ito sa simula ng taon ng 2022, tatlo nga ang hinaharap natin. Una sa lahat, yung ating primary mission, yung ating counter-insurgency campaign laban sa CPP and PNDF. Pangalawa, katulong din tayo dito sa pagsugpo at pagbawas ng threat ng COVID. At ngayon yung pangatlo, mukhang it will still take time yung ating relief operations and rehabilitation na ito mga nasalanta ng bagyo. So yan ang harapin natin ngayong 2022. At idadagdag pa natin yung pagpasok ng election period natin, yung election activities na kailangan as early as now ay pinaghahandaan na rin ng both na police at military. So, yan ang magiging activities at mga tututukan ngayong 2020. Same time mga ating personnel, may augmentation personnel kita alin sa Coast Guard District Western Visayas. So sila ang Okay, Bumbulyani. Bumbulyani. Akon ba Bumbulyani? Sige. Naotod si Bumbulyani, no? 12 minutos banwa ang nakaligad sa tagdang alas 11. Kag ti amuni, no? Damo mga challenges, no? So ka Major General Benedict Arivalo kag ilabi naging subong naman sa sinitoy 2022 nga palaabuton nga local and national elections ang ginatutukan man sa sini nga matinion kay
hindi gina naton malikawan nga may pila ka mga pag-init no sa pila ka mga area ang sa diin kinahanglan gid ang pag-responder sila sang aton man nga Philippine Army. So balikan naton si Bombolyani Zil Minardo sa piyag linya. Bombolyani. Yes, Bambudan. So, ang mga Bambudan na batian natin mga pahayag ni Major General Benedict Arivalo sa Bambudan, no? Sa parte na naton nga mga pumuluyo diri sa bugos nga Western Visayas sa Bambudan, no? Padayon sa gyapon ang pagsuporta naton sa ila kag ang kooperasyon gid sang kada isa Bambudan kay para manisa no sa kalinungan o sa katawhayan sa nga bugos nga Western Visayas sa pagkatubang pagin naton ang Bambudan sa mga magkalatabo sa mga 2022. Aha. Yes, so Bambudan, no? Para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. Ang aton yang pangabuhi na punaan ini sang challenges na punaan sa mga pagpanghangkat. No kag hindi kita makasiling nga ang tuig 2020 na punaan sang challenges, ang tuig 2021 tanan nga oras, tanan nga tion, tanan nga adlaw kabigo naton nga napunaan kita sa mga challenges. Kaya amo man na ang mga challenges kung kisa nga magamit naton nga hinganiban man parang mamotibar kita sa aton nga pagtrabaho sa tagsa kadlaw. Di ko mga siling abi nga sining 2022 damo challenges kay may eleksyon. Kung pagka 2023 tapos ng eleksyon may challenges ka magyapon nga tubangon. So but siningon nga ang aton kabuhi unay na ang challenges. Unay na ang pagpanghangkat. Kay kung ikaw hindi gusto sa mga challenges, ati magkapabilin kaya kung ano ka, anong estado sa kabuhi mo, wala ka sang pag-asinso. Masinggitan ka lang masinggitan sa dalan no? Pero wala kaya sa pag-asinso kay wala ka nagabaton sa ginatawag nga challenges. Bisan ining pagpangabuhi naton, bisan ining pagpangabuhi naton sa idalom abi sa administrasyon nga daw butang tabi hindi naton masahuan, hindi kita kumporme. Di ko na aton yang challenges man na sa aton kabuhi. Kung sige na lang kita ka-question kag pakamalaot sa kung sino to nangin leader sa pungsod Pilipinas. Di paano kita makamove on sa aton kaugalingon kag mapatin ang aton kaugalingon kay sige na lang tayo ka buyayaw nga daw kaangay na ginang blaya nga kita nang pinaka-insakto. Way nato na ginakabig nga kagula naton ya ginabaton ang pagpanghangkat sa aton nga kabuhi. So kadamo sa mga challenges, no? Sang tuig 2020, tuig 2021, pero kung wala naton inigin wala naton inigin patulan abi, wala naton nagidoon sa sini mga challenges. Ati iway takalampuwas no? 2020 nga pag ibwal sang COVID-19, grabe man to. Grabe man to nga mga pagtilaw sa kabuhi ta, nga mga pagpanghangkat. Alos ang kadamo sa mga negosyo nagkalapugday. Damo nga mga kultura nato nagkalawadan sa trabaho. Pero natakod nato ng 2020. Kag natakod man nato ng 2021, apisan nga madamo sang mga katawhan nga nawadan sa trabaho. Wala man kita sa may nabalitaan nga napatay tungod nga nagutman. Napatay tungod sa kagutom nga wala na sang kaon-kaon sa sulod na sa pila ka adlaw tungod nga wala na sang kwarta, wala na sang konsumo. Why kita sabay napatian sina, ang nabatian lang naton napatay tungod sa COVID. Kag napatay bisan ang kinamatay niya nahulog sa lubi, positive sa COVID, ang kamatay yapon COVID. Amo naman na nabatian ta. Amo naman na nagkakilanabo nga may napatay to kay na aksidente. Pagkatapos gideklarar nga COVID positive, napatay yapon sa COVID. Di kun why nato ni gintake ang iniyang mga challenges. Ti why kita subong. No, kadamo pa sa mga challenges nga palabuton. Tuig 2022,
tuig 2023, pasaka ang challenges sa pagpamayad naton sang super perti kadako nga kautangan sa pungsod Pilipinas. 17 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan, Bombohanay sa Udto, magabalik ang hindi palatuntunan pagkaligad di lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuanay sa 8:26 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. This time mga kabanan, kuha natin ang dugang report upod sa kay Bumbo Renzel Pama. Assessment naman niya sa Bacolod Traffic Authority Office. Ano ang mapayag ni Police Major Ruel Culanag, ang head sang bitaw sa ilabi accomplishment sa sining tuig 2021? Kag ano ang mga pananawan, ano ang mga dapat nga i-improbar sa management sang traffic diri sa syudad sa Bacolod? Hibalo naton sa report ni Bumbo Renzel Pama. Sabi ang linya, Bumbo Rain, please come in. Bumbo Dano, isa ng mga problema na no, ang mga traffic violation. Amo na ang pinaka-problema diri sa Bumbo Rain? Yes, Bumbo Dan. O basi naka-speakerphone ka, i-off abi ang speakerphone niya. Okay. Para nga klaro ang sulod. Okay. Sige, go ahead. Yes, Bumbo Dan, isa sa problema na to, no, diri sa Bacolod City ang traffic, no, nga nagadamo na din ang mga kasalakyan, no, nga nagapadulog diri, ilabi na diri sa Bacolod City, Bumbo Dan. Tingkwat ang pahayag, no, ng pangamusta nato ng bitaw chief
no, diri sa Bacolod City, Bumbudan, kung ano ang mga nangin na payag kini. So, sa mga traffic violators sa Bumbudan sa tuig 2018 hasta 2021 Bumbudan. Under sa City Ordinance Bumbudan, Bacolod City Ordinance 338, no? Obstruction ang nagapanguna nga nagabayular sa traffic violation diri sa Bacolod City. May kaduwa ang illegal parking o pagsuksok sa tsinelas cut out of light nga ginadala pa bilang salakyan Bumbudan o kung ang mga motorsiklo nga wala siyang suga Bumbudan. Ilabi na ang mga illegal cutting, no, kung ang color pala sang ato traffic lights, no, mag-stop na gina pagdiretso pagyapon sa ato nga mga sige, Abe, ngita tabi sang mayo-ayo nga location kay daw ka lain sa signal. Yes, Bumbudan, sige. Okay, sige, Abe. 29 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 11. No, i-try nato na biliwat no sa piyak nga linya. Kaya daw ka pigaw sa signal subong. Anyway, hibalo na to, no, kung ano ang mga major o kung ang nagapanguna nga mga violations sa tanan nga mga violations santo sa kung ano nga mga city ordinance nga ginapatuman sa isulod sa Bacolod in relation sa aton nga trapiko. No? May ara nga mga driver nga mga pasaway, driver sa mga jeepney di pasahero nga nagatsinilas lang, may ara sa mga illegal parking, may ara sa kung ano-ano daya nga mga iban pa nga mga violations, no, nga nagakatabo. Kay kung kaysa kung hindi na natin pagatutukan ang trapiko, ay ning pila ka mga driver nagapinagusto man lang ang mga nagatugas sang traffic congestion. Pero tanaw natin karon kung ma-mention man abi ni Police Major Kulanag ini mga pasaway nga mga e-trike, mga tricycle, mga tricycad nga nagabiyahe sa mga dalanon nga dapat wala ini sila. So yari balikan natin ang report Bumbo Rainsel Pama. Please come in. Yes, Bumbudan, no, padayon nato na. Ang traffic nga isa ini sa problema nga ginatubang sa Bacolod City, no. Gikwat ang pahayag ni Police Major, no, Chief sang bitaw si Police Major Ruel Kulanag, no, Bumbudan, sa idalom sang ordinance Bacolod City 338 Bumbudan, nagapanguna ang obstruction, no, nga ini ang nagatuga, no, sang nagabayular kag madamo nga nagabayular diri sa Bacolod City. Ikaduwa na Bumbudan ang illegal parking, pagsuksok sang tsinelas, no, nga nagadala sang salakyan o kung sang motor Bumbudan. Out of light, no, isa man ni sa problema nga ginapadalagan ang mga salakyan o kung ang mga motorsiklo nga wala sang suga o kung headlight Bumbudan. Ilabi na ang mga illegal cutting, no, Bumbudan nga kung stop na bala ang ining traffic light Bumbudan nagadiretso pagyapon nagatuga ini sang pagbinungguanay, no, Bumbudan. Padayon sa karon nga ginapahanumduman ni Police Major Kulanag, no, nga ini malang ang mga minor incidents, no, kag sa 2018 at sa 2021 nagapanguna gid ang obstruction. Ilabi na dito bala Bumbudan sa may downtown. Yes, Bumbudan. Traffic obstruction. Inang mga pasaway bala nga mga driver nga bisan hindi lugar nga papanaugan pasahero kung kuan pasahero dras lay nagapundo. Bumbudan, ilabi nang gipayag ni Police Major Kulanag dito sa may downtown bala Bumbudan nga madamo na gid sang establishment ko, mga business ko nga naga-open. No, madamo na dito sang mga naga-illegal parking, nga pinagusto lang sila nga distant din lang ipamutang bala Bumbudan ng ilang mga salakyan. Nagatuga ini sang traffic. No, kinapangdakop nila Bumbudan agud nga malimpyo ang aton nga kadalanon Bumbudan. Wala siya naka-mention parte sa mga pasaway nga naga-drive sang tricycad, may e-trike kag mga tricycle sa downtown nga nagasinambunot lang.
Bunggodan, nagpanundom siya gani, no, nga ining aton nga ginadala o kung ng mga tricycle o kung mga salakyan, no, i-parking naton sa insakto o kung ibutang naton sa nagakaiko, Bunggodan. Agud hindi magtuga sang pagdinakpanay kag ilabi na ang traffic, no, diri sa siyudad sa Bacolod City. Oo. Pero hindi lang pwede siguro nga ihambal ni Major Kulanag ang mga tricycle, mga e-trike mag-park sa insakto. Dapat siguro ipatuman gid nga dapat hindi sila magbiyahe sa mga major streets sa Bacolod. Dapat sa mga interior lang hindi sila magbiyahe. Sa mga dalan nga wala sang mga salakyan di pasahero nga nagalabay. Bunggodan, dapat gid data ni patuman, no, agud nga mangin synchronize, no, ang ining Bacolod City, agud nga hindi magtuga ang traffic, no, ining gina problema sa karon sang Bacolod City, Bunggodan. Sige. Pamatian ba na naton ang nangin pahayag ni Police Major Ruel Kulanag. From 2018, 19, 20, and 21, so 4 years, ang data, no? So, ang sa aton is, ang pinakadako, dira nga violations nga ginapangayo nyo is under na sa aton nga City Ordinance 338. So, under dira ang obstruction, illegal parking, arrogance, wearing slipper, out of line, establishing terminal, street cutting, and smoking. So, nagkalabot kita. Ang pinakadamo gid, no, sa 2018, 19, and 20, and 21 is ang aton nga obstruction. Anong kalabanan sir nga nagkaladakpa ni sir? Obstruction, no, dala na da aton nga mga private vehicles kag aton mga POJs, no, kag mga taxi. Ilan sir ang imong pahanugyan diri sir sa mga violators nato nagud nga hindi na ni maliwat sir ang kini nga mga insidente? Actually, no, ini nga mga violations sa minor offense, no, kisa ati siyempre sa downtown area ta, which is damo kaya sa nga commercial building din, no, establishments nga sentro inadaya sa aton nga kuano ti sa balo ka naman ang Bacolod subong is kuano gid 30 na gid, no, damo na salakyan kag highly urbanized na damo the business. It's because iya sa aton nga kuano ga-booming ang Bacolod. So kita damo na sa obstruction nga natabo is because nagaparking sila, no, sa hindi dapat parkingan kag it's because na sa aton nga mga business establishment nga nagadako, no. Police Major Kulanag, Bunggodan. Okay. Yes, Bunggodan. Sige, tiyan mo na, no, Bumbo Rain, no, dapat siguro pati ang ining mga pagbiyahe sa mga tricycad, kay mga tricycle, mo na nag-contribute sa paggutok sa trapiko, no, sa downtown area. Dapat sila nga tuwing 2022 pagatutukan man ini. Way man sa ginasiling nga kuha naton isa sang palangabuyan kundi nga ibutan naton sa insakto nga order la. Nga ini mga interior streets nga wala sa may nagabiyahe nga salakyan doon sila mabiyahe. Hindi sila pwede magbiyahe sa mga dalan nga nagagutok na nga daan sa mga salakyan di pasahero, may mga taxi pa nga nagainagi. Tapos ara pagid sila yan kung kisa do mas isog pa sila sa mga salakyan nga matutuod mo. Nga isog sila magpatunga sa dalan. Amo ni ang ginatanaw nato, no, sa dason pakuha naton sa litrato kag video ang ini mga nagasinambunot nga mga e-trike, no, sa mga dalan sa siyudad sa Bacolod nga hindi dapat sila magbiyahe, Bombo Rain. Yes, tani, no, ipatuman diri sa Bacolod City agud ni mga synchronize, no, ining trapiko diri sa Bacolod City, Bombo. Sige. Ini si Bombo Rachel Pama naka-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid, Bombo Rachel Pama. Hindi bala sa aton nga mga kuturan kung manotis ninyo, no, kung nag-drive ko mo sa salakyan, hindi bala kasami manotis ninyo nga masinga nga daw kahinay sang lakat sang trapiko. Paano hindi maghinay kay sa unahan ganito may nagapapanawag pasahero, nagapasakay nga e-trike, may nagatabok nga e-trike, may tricycad. Sumong daw hindi na masyadong tricycad. Daw amat-amat na nadula ang tricycad kay nagbulos ng e-trike. Inabalang di battery nga
nga hindi pa naman masiling nga tricycle nga di baterya, no? Kay trike o e-trike. So amo naman ni ang nagabulo subong, medyo dasig-dasigin dalaga niya sini ikumpara sa tricycad nga ginasikad-sikadan. Although nga hindi pa nangabuyan sa aton yang mga kulturan, pero kung hindi tani pag i-kontrolahon, magabot ang tsimpo nga wala na naging bisan sino lang gid ang magbiyahe sa dalan nga sinambunot na ang aton nga dalanon magaginutok ini kag amo naman ni ang problema naton sa ulihi. Samtang hindi pa masyado ka lala ang sa sitwasyon, dapat solusyonan tanang daan, no? Kay kun magdamo na ning mga e-trike, ti mabudlayan na kita sini kay ti maluoy man tanga ilinibo ka mga tawo ang magagkaladulan sa palangabuyan. Samtang jutay pa lang sila, no, ato na ni tagaan sang restriction bala. Kaya ang tanan nga bagay may mga restriction, hindi pwede nga bisan ang aton nga kilwayan. Bisan sa isa ka pungsod nga demokratiko nga may demokratiko nga panggobyerno, kag may kilwayan kita, hindi nagakulugan nga tungod sa kilwayan nga ginaangko naton, libre na kita sa tanan-tanan 100% sa kung anong imuon ta. May kilwayan kita sa paghimo basta santo lang sa kasuguan. Kung hindi nagasanto sa kasuguan, hindi mo na magamit mo nga kilwayan kay kung himuon mo mga bagay nga wala nagasanto sa kasuguan, kasuhan ka, magapangatubang ka sa nga kaso, magapangatubang ka sa penalidad. Tiyan mo man na nga ang aton nga kilwayan naton nga maniho kita sa dalan, magbiyahe kita dira, mga e-trike, mga tricycle, hala may kilwayan kabuya nga pangita sa panangabuhian nyo, magbiyahe. Pero butangan sang limitasyon. Kag iniya dapat ipatuman sang bitaw. Nga ang ining ginatawag nga limitasyon. Nga kung dapat nga i-identify naton ang mga area. Kung sa bagay na-identify na ni. Na-identify na ni mga area nga pwede lang makabiyahe ang mga tricycle, kag mga tricycad, kag mga e-trike. Sa mga barangay na pwede ka muna makabiyahe na sa mga interior nga dalan sa mga kabaranggayan, pwede ka muna magkabiyahe, may problema. Sa mga lagkob lang mga kabaranggayan, pero sa downtown area, sa mga dalan diri sa downtown, sa siyudad sa Bacolod, kung mapasugtan naton nga magbiyahe ni sila, ano ayan ang matabo man? Kung nagasinambunot ni tagilinibo ka mga e-trike ang nagabiyahe, ano ayan ang matabo sa aton nga dalanon? Magatuga ini mga kabiyanan sang traffic congestion. No? Traffic congestion. Nga, ikaw magbiyahe, halin ka din sa Mandalagan, sa north, makadto ka sa south, ang imo nga i-gason nga oras, at least ka makaabot to sa imo kaladtuan, nga within Bacolod City lang ha, basi malabutan isa ka oras. Halin lang diya sa north part sang Bacolod, going south, buti nga nun, halin ka diya sa Mandalagan, kadto sa may barangay Singkang, basi malabutan ka pa isa ka oras. Sa ulihi, kung mag-waisang limitasyon, waisang restriction, kaya hindi idin ang pagpatuman sang bitaw, sang aton nga mga kasuguan, may mga traffic ordinance na kita mo. May mga ordinansa na kita nga dapat ipatuman ini sang hugot, religiously ipatuman ini banwa, hindi nga ipatuman ta subong, pagkadason adlaw, hindi naman ipatuman, kung kuhito naman kita mo na mapapatuman naton. Kaya ini kasuguan na ni, way man naging ligwat. Way man naging ligwat. So dapat nga ipatuman naton ini. Magluwasin na mga pasaway nga mga nagabiyahe sa mga dalanon, nga hindi dapat nila pagabiyahian. May ari pagid ang mga nagamaniho sang motor, nagapanagya sa motorsiklo, nga ginaisla nila ang tambutso. Ang tambutso nga takod sa motor, halin sa manufacturer, amo nang pinaka-insakto yang tambutso. Kay ang ila sila nga muffler, may kuwan iya, may silencer na yang hindi ang andar niya hindi masyado katunog. Tiyang ginahimo sang iban nga nagapanagya sa motor, ginakuha na nila, ginamodify nila, kay ginaislan sang tambutso, nga mo na ginatawag nga open pipe, nga muffler. Mabatian nyo na banwa ang pertikagahon nga mga motor nga nagadinalagan. Diri sa Bacolod, way sangwan, way kita sang kasuguan sina diri.
Mayo pa yan sa mga banwasang Murcia, Salvador Benedicto, sa nagligat to sa syudad sang Silay. Kay may mga pinangdako pa to yung mga open pipe muffler sa motor kagin palapakan to sang pison. Kay bawal. Diri sa aton daw ay mga ginabawal na diri. Amot ipacheck na to nabi ang aton nga Committee on Transportation si Councilor Dindo Ramos kung kumusta diya sa aton nga way kita magpatuman. Kay sang una ang ginambal dira siya way kita sang machine abi sang equipment, sang gadget nga mag-measure sang kabaskugon sang tunog sang tambutso. Kaya ano pa, way ginapatuman. Hindi na maguro kinanglan ang gadget para nga mag-measure sang katunugon. Tanaw mo na to pag may mabatian ka nga nagapagakpak yung tigog sang tambutso sang motor. Haladak pa. Pagkadakop tanawon, pagkakita nga open pipe, kinalanon palabla naton ang gadget para mag-measure sang kabaskugon siya nga andar. Kaya nakita ta nga open pipe siya, kung dakop dayon, kansi ako ay konpiskaron dayon yung tambutso. May mga kasuguan kita diri sa syudad sa Bacolod mga ordinances nga kadamo-damo lang nga kanugon sang pagpangabudlay sa mga city councilors, kanugon sa gingasto naton sa mga councilors nga ginabayaran naton kada sesyon nga para maghimo sa mga local ordinances, mga lokal nga mga kasuguan nga wala ginapatuman. Dapat siguro pang reviewon taning mga local ordinances sa sining tuig 2022. Kag isa-isaw naton kung bala hugot pa nga ginapatuman subong. Bisan inang no smoking ordinance sa salakyan di pasahero nga ang mga pasahero hindi pwede nga makasigarilyo sa sulod sa salakyan. Daway naman gani na gina-istrikto ginapatuman subong. Mismo ang driver nagasigarilyo. 44 minutos sa kaligid sa tag ng alas 11 magabalik ang inyong panatutunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panundom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa atin pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 10 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa taknang alas 12. This time mga kabiyanan, balikan natin ang pinapagkamang reports gikan sa atin mga field reporters. Diri kita na isubong sa assessment no, sa pinagkamang government agencies sa sining bag-ulang nagtapos nga tuig 2021 kag kung anong ilang pananawan sa sining tuig 2022. This time naghatag man sang assessment ang Negros Occidental Police Provincial Office para sa ilang accomplishment kay anong mga challenges man nga ginapangatubang nila banwa sa tuig 2021. Kung natong karon ang report upod sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Sa apya kalinya, Bombo Grace. Please, come in. Yes, Bombodan. So, hindi Bombodan na malaway no, ang pagtakop sa tuig 2021 para sa aton nga Negros Occidental Police Provincial Office kay madamo-damo man sila sa na-accomplish Bombodan, no? Madamo sa mga accomplishments. Pag mag-auna kita Bombodan, no, sa tawag nga illegal nga droga. So may ara sang 37,039,697.92 pesos no or STD value nga may kabugaton nga 5,447.01 grams. Bombodan ang confiscate no sang NOCO. So Bombodan may ara man sa bahin sang marijuana. May ara nga STD value 32,165 pesos. Kag may kabugaton ini nga 268.05 grams. So, while wanted persons, Bombodan, mayara sang 210 nga operations. Most wanted person, Bombodan, 214 arrested. Other wanted persons, mayara nga masubra sa 2,000 nga operations kag naka-aresto sang 2,624 sa bahin naman Bombodan sang tukhang armas tukhang mera sang 131 operations kag
may 136 ka mga arestado, may araman sang 163 confiscated firearms, 647 yung mga nag-surrender, kag 178 deposit of firearm bawadan. So, amo na ang mga na-accomplish sang NOPO no sa tuig 2021. Kag sa bulan bawadan sang Disyembre, compare mo sa ligad nga tuig, nagtaas-taas ang kaso no sang sang firecracker incident bawadan. So kung naman ta may ara sang 17 tanan ka mga kaso subong or sang pag-celebrata no sang ining New Year o kung sang 31 pa lang may ara nakitadaan sang kaso sang tuga sa pagpalubok bawadan. So hindi man bawadan nasakop na no sang mga kapulisan sa ang natawag ba lang nga kapabayaan sa atong mga kauturan nga nalukpan. So tanan-tanan man nga mga atikang ilan naginhimo preparation sila sila nagkulang mamudan. So all in all ang ila sining assessment mamudan is positive kag sa sining nga tuig 2022 ginalauman man ang atong mga kapulisan nga mag-double effort no sa mga tanan-tanan nga operations no nga ila pagahimuon kag labi na gid mamudan nga mag-aabot na ang ation sang eleksyon. So mamudan pamatian ta ang pahayag sang deputy spokesperson sang NOCO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Regarding na sa annual accomplishments natin sa wanted persons, nagkaroon na po tayo ng 210 operations for most wanted. And 214 po ang arrested natin. And sa other wanted persons, nagkaroon po tayo ng 2,184 operations at nagkaroon po tayo ng 2,624 na arrested. Sa illegal drugs naman po natin, Ma'am Grace Lynn, nagkaroon po tayo ng 658 operations. 821 po ang naging arrested gawa ng operations natin. And ang total drugs po na confiscate natin is 5,447.01 grams with an SDP value of 39,697.92. So, ang confiscated marijuana naman is 268.05 grams with SDP value of 32,165. And nagkaroon po tayo ng 1,485 cases filed. So, sa tikal naman po natin o yung tokhang kontra armas hang natin, ma'am, nagkaroon tayo ng 131 operations, arrested 136, and naka-confiscate po tayo ng firearms na 163, and may 647 na surrendered, and 178 deposited firearms. Yes, ma'am, no, for this month of December, actually, we focused on the Yuletide season and with the firecracker incidents natin from 5 last year is through execution ng 17 firecracker incidents. So, tumaas po tayo ng 300%, no, kumbaga. So, this was due to the fact, Ma'am Grace Lynn, na medyo nag-up na po, no, when it comes to security, when it comes to firecrackers nga, no, medyo naging mas open, no, compared last year, which was the upsurge, no, or yung kasagsagan talaga ng COVID-19. And ngayon, a year later, medyo lumuwag ng konti. And ayun po ang naging resulta na marami po tayong firecracker incidents. If you compare the data last year, 2020, to last year, 2021, may improve pala ang pagpangalagad sa ano po?
Yes, ma'am, of course. Despite po na tumakas yung firecracker incidents natin, we were very particular with the surrendered firearms, mga loose firearms natin, yung tikal nga, atokhang kontra armas luthang natin. And other than that, we did our best with situating firecracker areas no, kung saan sila dapat and supposedly magpaputok. And hindi naman lumuwag ang security natin despite the fact na medyo mas madami nang na-allowed ngayon na mapaputok compared last year. And most naman sa mga incidents no ng firecracker, most naman sa dahilan ng firecracker incidents po is ang negligence po no, at saka binabalikan yung mga hindi pa pumuputok no, kaya sila na-aksidente. So, mostly human error naman ang naging dahilan. And more than that, hindi naman namin masasakop yun, no, pagkasalanan na mismo ng tao, Ma'am Gracelyn. Yes, ma'am. So, yun, no, mensahe ko po, no, sa lahat ng kapakinig sa Bombo Radio. 2022 is a new year to everyone. And kami naman sa kapulisan nyo will never stop doing our work, no, which is public safety, peace and order, and lahat-lahat naman na po ginagawa ng mga pulis, even ang trabaho hindi pang pulis, ginagawa na ng pulis dahil ganun po kami magtrabaho, and ganun po sobra ang binibigay namin, ang puso namin sa aming trabaho. So in return po, no, we would just want to ask for your cooperation and participation sa lahat ng activities ng kapulisan dito sa Negros Occidental, headed by our Provincial Director, Police Colonel Romy Calgue, and yung stakeholders nga natin po na sumusuporta din sa atin, headed by Governor Lacson. Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong para mag-survive ang NOCPO. And sabay pa, no, tulungan niyo pa rin kami ulit this year, especially with the elections coming. So, sama-sama lang po tayo. And together we will survive, kumbaga. Okay. Yes, Pamudan. Ang ining mga accomplishments, Pamudan, bunga man sa atong nakooperasyon together with our police diri sa NOCPO. Kahipid sang buhok ni Lieutenant Abigil Donasco, no? Yes, Pamudan, no? Kabahin na sang iya pagka-police, dapat hipid kayo from inner to outer. May pamangkuta sabi kung nagagamit sa spray net. Okay, Pamudan, pamangkuton ko dason. Sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, Pamudan, ini si Bombo Grace rin na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Dapat yan mga kabinan ng report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang mga accomplishment sa NOPO sa tuig 2021. Impunto las 12 na ang oras. This time mga kabiyanan, yari na ang Bombo News Center para sa itong Bombo Network News. Standby! Golden Dome Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 3, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, Metro Manila Mayors nagkasundong huwag palabasin ang kanilang mga constituents na hindi pa bakunado ng COVID-19 vaccine. Mga pamilya na mga nasawi sa Bilibid riot na abisuan na mga sugatan nasa stable condition na. Samantala itong Quiapo Church sarado simula ngayong araw hanggang Enero 6. Sa ating international news, mahigit 4,000 flights na ang nakansila dulot ng Omicron variant sa taong 2022. Sa tinpong sports, balita itong si Fred VanVleet tumiscore ng 35 points para pangunahan ang panalo ng Raptors kontra pa rin sa New York Knicks.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagkasundo na raw itong Metro Manila mayors na huwag munang palabasin ang kanilang mga constituents na hindi pa bakunado ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Kasunod na rin ito ng biglaang paglobo ng kaso ng COVID-19 noong mga nakaraang araw at itinaas na nga sa Alert Level 3 ang National Capital Region. Epektibo ngayong araw. Ayon po kay MMDA Chairman Benher Abalos, base raw sa pinakasundoang prinsipal, ang mga unvaccinated individuals ay dapat manatili lamang sa kanilang mga bahay maliban na lamang sa mga essential trips. Hindi rin papayagan ang mga itong pumasok sa mga restaurants, maging sa mga outdoors, malls at public transportation dito sa Metro Manila. Pero nilinaw naman ni Abalos na ang kanilang isasagawang paghihigpit sa mga hindi pa bakunado ay pansamantala lamang habang nasa Alert Level 3 ang National Capital Region. Layon dito maprotektahan daw ang ating mga kababayan na wala pang bakuna. Kaugnay niya na narito ang tinig ni MMDA Chair Benhur Abalos. Mahirap na tayo yung pagsarado ulit. Nakakabigat yung pagsasarado tayo ng kamukha ng araw. Yan po si MMDA Chair Benhur Abalos. Samantala naman, inamin ngayon ng Department of Tourism na nakatanggap sila ng mas maraming report ng umano'y quarantine breach sa mga hotel bagong insidente sa isang hotel sa Makati na tumakas at nakipag-party ang isang naka-quarantine. Sinabi ni DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat, hindi raw ito nasilip agad ng mga otoridad dahil hindi naman inilalabas ang pangalan ng mga naka-quarantine sa mga hotel. Ito ang naging payag ni Puyat matapos tanungin kung isolated case lamang ang nangyari sa isang hotel sa Makati o maging eye-opener ito sa kung ang talagang nangyayari sa mga quarantine hotels. Kung maalala, noong December 23, 2021, isang overseas Filipino mula sa United States ang tumakas sa kanyang hotel quarantine para dumalo sa party at nagtungo pa sa isang restaurant sa poblasyon Makati. Noong Disyembre 27 naman, nagpositibo ito si COVID-19. Kinalaunan ay nagpositibo na rin ang mga kasamahan nitong partygoers maging ang mga tumatangkilik at staff ng restaurant na pinuntahan ng babaeng tumakas sa kanyang hotel. Ito rin daw ang kauna-unang pagkakataon na isinapubliko ang pangalan ng sinasabing tumakas sa kanyang quarantine hotel. Dahil dito ay agad na trace ng mga otoridad ang naturang individual at ang hotel kung saan ito naka-quarantine. Una rito, humingi na rin ang pamanhin ang Berjaya Makati Hotel kung saan naka-quarantine ang returning overseas Filipino. Samantala, malaki-laki itong nakikita po ng ilang grupo na pagtaas dito pa rin sa arawang kaso ng COVID-19 sa kalagitnaan daw po yan ng buwan ng Enero. At may report si Bombo Dave Vincent Pasid. Nakikita ng isang eksperto na maaabot ang peak ng COVID-19 infections sa Metro Manila pagsapit ng Enero 15 o hanggang sa ikatlong linggo ng buwan ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Professor Joma Rabahante ng University of the Philippines Pandemic Response Team na posible talagang tataas ang mga maitatalang bagong kaso ng COVID-19 kapag hindi nagkaroon ng matinding intervention ang pamahalaan. Base sa kanilang projections, maaaring aabot sa 20,000 hanggang 40,000 cases ang maitatala sa nakikita nilang peak sa kada araw na posibleng mangyari kapag hindi na ipapatupad ng wasto ang COVID-19 health protocols. Pero nilinaw niya na depende pa rin ito sa magiging behavior ng taong bayan, lalo na kung mananatiling mobile pa rin kahit pa nakalagay na ang Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 3 simula ngayong araw hanggang sa Enero 15. Gayunman, kung magkakaroon ng delay sa peak, sinabi ni Rabahante na magiging magandang indikasyon din ito na epektibo naman ang mga alert levels at nasusunod din ng publiko ang minimum public health standards. Kahapon, Enero 2 ay pumalo sa 4,600 ang naitalang bagong COVID-19 infections sa buong bansa. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang mga balita, naglalayon ang Bureau of Internal Revenue na taasan ang mga digital payment transactions sa 50% sa taong 2022 sa pamamagitan niyan ng pagpapabilis ng mga modernization efforts. Ang pagpapalawak ng mga channel ng e-payment ay magbibigay daan sa ahensya na makatipid yan ng 150 million pesos hanggang 200 million pesos sa mga bayarin sa transaksyon. Ang BIR ay naglunsad ng e-payment channel mula noong 2015 kasama ang Landbank Link.biz portal, DBP PayTax Online, gayon din ang GCash at PayMaya. Ang transformation program ng Tax Bureau 2022 ay tinawag ito na Fast, Innovative, Reliable, Secure and Technology o FEAST. Magugunita noong taong 2020, 90% ng kabuang taunang income tax returns ay isinampa sa elektronikong paraan. Kumpara naman noong 2015, ang e-payments ay lumago ng 110% ng humigit kumulang 4 na milyong transaksyon noong taong 2020. Sinabi naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na ang sariling digital transformation roadmap ng Central Bank ay sumusuporta ito sa digital program ng BIR. Nilalayo ng BSP na i-digitalized ang hindi bababa sa 50% ng retail payment sa taong 2023. Samantala, yung mga pamilya po ng mga nasawi sa Bilibid riot na abisuhan na raw itong mga sugatan na sa stable ng kondisyon. At sa atin pong international news, mahigit 4,000 flights na itong nakansela dulot pa rin ng Omicron variant sa taong 2022. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa ating pagpapatuloy, mga pamilya naman ng sawi sa Bilibid riot, nabisuhan na ang mga sugatan na sa stable condition na. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Naiparating na ng Bureau of Corrections sa pamilya ng 3 nasawi at 14 na nasugatan ang nangyaring riot sa New Bilibid Prisons kahapon sa pamilya nga ng naturang mga biktima sapagkat importante umano na malaman agad sa lalong madaling panahon kung ano ang kanilang magiging plano para sa kanilang mga kaanak. Ayon kay Bucor spokesman Colonel Gabriel Chaklag sa panayam ng Bombo Radio, matapos yung insidente kahapon ay agad naman silang nag-initiate ng paghahanap doon sa mga kaanak ng mga ito, batay doon sa record o listahan na ibinigay sa kanila ng bawat preso. Ang mga binawian ng buhay ay maaaring sunduin upang ilibing o kaya naman ay ipakremate na lamang bago ihatid sa kanilang pinanggalingan lugar. Samantala, nasa stable condition na Bombo Jane, Bombo Gerald ang 14 na nasugatan sa naturang gulo pero patuloy pang inoobserbahan sa pagamutan ng NBP. Muli namang magsasagawa ng uplan galugad ang Bucor, lalo't may mga bagong armas na naman na natuklasan na gawa ng mga inmates sa loob lamang ng maikling panahon. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng naging panayam ng Bombo Radio kay Bucor spokesman Colonel Gabriel Chaklag. Nagsimula na yung clearing operations natin at natapos hanggang kasi na-control na natin nung 7 o'clock after an hour and matagal yung clearing operations hanggang 12 ton. At sadly, nakita natin lahat yung casualties ay may 14 na injured na dadala sa ospital at merong namatay na 3. So ganun po yung nangyari kahapon at hindi po natin masabi yung mga pangalan dahil hindi pa natin na-inform yung mga next of kin relatives ng nasawi na mga DX. At maganda dito ay nahuli rin natin yung mga pasimuno at na-isolate na natin sila. They will be meted out appropriate disciplinary measures. Bahagi pa ng naging panayam ng Bombo Radio kay Colonel Gabriel Chaklag, tagapagsalita ng Bureau of Corrections. Kung mapapansin doon sa kanyang sinabi,
ay hindi pa nailalabas yung mga pangalan ng naturang mga inmates, pero sa mga susunod na araw umano ay posibleng maisa publiko din daw nila ito sapagkat na-coordinate na doon sa mga pamilya ngayon ng naturang mga biktima ng panibago na namang kaguluhan sa loob ng National Penitentiary. Bombo Gerald? Yes, Bombo Dennis, ano yung kaguluhan? Yung tatlong namatay, isa sa ilalim pa ba sa swab test yan bago i-cremate or ibigay sa kanilang mga kamag-anak, Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald. Yan ay patakaran, hindi lamang sa loob ng National Penitentiary, kundi nationwide policy na mga binawian ng buhay ay kinakailangan na dumaan sa ganung proseso, Bombo Gerald. Saan pala naganap ito, Bombo Dennis, yung riot na yan? Parang nagpa-party ba itong mga to, Bombo Dennis? Well, ito kasi, Bombo Gerald, dun sa maluwag na area naman na ito dyan eh. Pero ang pinaka-umpisa nito ay yung parang kantsawan lang, Bombo Gerald. Hindi naman talaga ito tungkol dun sa mga gang na. Dahil yung mga gang inumpisa na itong i-abolish, may mga grupo-grupo pa rin naman. Aminado itong si Colonel Chaklag na may mga grupo pa rin na existing kahit nga dinidismantle na yung mga gang, mga barabarangay, grupo-grupo, ayun, nauwi sa Kantsawan at Kalaunan, napunta sa Karahasan. Kaya ito nga yung naging sitwasyon. So tinitingnan nila yung mga adjustment na po pwedeng gawin, pati na yung panibagong serye ng Uplan Galugad, Bombo Gerald. Ang masaklap dito, Bombo Dennis, may mga naipasok? Improvised na mga barilyan, Bombo Dennis, yung naipasok dyan? Initially, ang sabi ni Colonel Chaklag, ito ay parang sumpak, Bombo Gerald. Kung may idea yung ating mga taga-subaybay, siguro, doon sa klase, kahit tubo kasi ng gripo, o pwedeng lagyan ng bala, yung bala daw ay hinihinala nila na naitawid sa pamamagitan ng paghahagis doon sa may bakod. So, malikhain daw yung mga preso, Bombo Gerald. Kaya nakalikha na naman ng mga ganitong improvised na armas. Hindi ito kagaya ng typical na baril. So, ito'y galing doon sa innovations ng ilang mga bilanggo. Ganun pa man, ito'y mapanganib at kinakailangan kumpiskahin at kailangan mahalungkat o magalugad lahat ng mga yan para maalis. Yun nga lang, hindi na natapos ito, Bombo Gerald. Kahit ilang taon na nakakalipas, meron pa rin lumilitaw ng mga ganyan. Oo, Bombo Dennis. May involved na mga personalidad na malalaki dito, Bombo Dennis, o wala naman? Yung mga personalities, kung ang tinutukoy mo, yung mga leader ng mga gang, iyon yung kanilang tinulong. At initially, ay hindi naman daw involved doon sa mga karahasan. So ito yung mga, kumbaga, mga subordinate lang ito, Bombo Gerald. Wala talagang involvement na grupo-grupo dahil may separate location yung mga leader ng mga gang na agad namang naipatawag ng liderato ng Bureau of Correction. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantalang isasara sa publiko itong Minor Basilica of the Black Nazarene o itong mas kilalang Quiapo Church mula Enero 3, ngayong araw po yan, hanggang 6 ngayong taon sa harap ng pagsirit ng COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Kasabay nito ay hinimok po ni Reverend Father Douglas Badong, ang parochial vicar ng simbahan, ang publiko na iwasan na muna itong pagpunta sa Quiapo Church sa loob ng nabanggit na mga petsa. Ayon kay Father Badong, Enero 7, nakatakdang magbukas ang kanilang simbahan kasunod ng isasagawang disinfection bago pa man ang pista ng poong itim na Nazareno sa Enero 9 po yan. Ang 3 araw na pagsasara ng Quiapo Church ay pakikiisa na rin anya nila para maiwasan itong paglaganap ng hawaan ng COVID-19. Magugunitang simula ngayong araw ng Lunes, Enero 3, ay inilagay ng pamahalaan ang Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 3 hanggang Enero 15 ngayong taon sa harap ng pagtaas pa rin ng naitatalang bagong COVID-19 infections. Samantala naman, nagdeklara na ng Code White ang mga district hospital sa lungsod ng Maynila. Ito ay dahil sa paglobo ng bilang ng mga COVID-19 cases. 2 naman sa 6 na district hospitals ay nananatiling sarado pa.
Ang alert system na ito ay nangangahulugan na naghahanda na ang mga hospital sa inaasahang pagdami pa na mga pasyente. Inihahanda na ang mga staff at personnel at pati ang mga gamot at equipment sakaling kailanganin. Ang bagong pulisiya ngayon sa lungsod ay ilipat na ang mga mild COVID-19 cases mula sa hospital papuntang quarantine facility. Magugunitang 2 hospital ang sarado sa mga bagong pasyente. Unang araw ng taon na magsara pansamantala ang GAT Andres Bonifacio Memorial Medical Center at ang Justice Jose Abad Santos General Hospital dahil pa rin yan sa tumataas na bilang ng mga COVID cases. Ang balita ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Samantalang magbigay ng karagdagang seguridad itong National Capital Region Police Office kung kinakailangan sa mga hotel para sa pagpapatupad ng mas mahigpit na health quarantine protocols. Ito ay matapos mapabalita ang pagtakas umano ng isang balikbayan sa pagsasailalim nito sa 5 araw sa nag-quarantine sa isang hotel sa Makati City gamit ang kanyang connections. Sinabi po ni NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao Jr. na sa kasalukuyan ay mayroon ng in-house security ang bawat hotel upang matiyak na nakasusunod ang mga ito sa COVID-19 requirements. Anya sa ngayon ay wala pang ipinapadala ang NCRPO ng mga karagdagang tao sa mga hotel, ngunit handa naman daw silang magtalaga ng dagdag na manpower kung kinakailangan ito ng mga hotel na direpende pa rin sa sitwasyon. Nanawagan naman si Danao sa publiko na magkaroon ang mga ito ng pansariling disiplina at sumunod na ang mga ito sa mga ipinatutupad na COVID-19 safety protocols. Lalo na sa panahon ngayon kung kailan ay muling nakararanas ang bansa ng muling pagsipa ng kaso ng COVID-19. Samantala, sinabi din ng opisyal na kasalukuyan nang nagsasagawa ng investigasyon ng PNP, Criminal Investigation and Detection Group, o itong CIDG, sa mga circumstances kinakasangkutan ng isang balikbayan nga na hindi sumailalim sa quarantine. Magpapatupad ang Department of Transportation ng mas pinahigpit na implementasyon ng basic health protocol sa lahat ng mga transport sector sa Pilipinas. Matapos na isinailalim sa Alert Level 3 ang buong National Capital Region mula Enero 3 hanggang Enero 15, ay nagdalabas ng direktiba si Department of Transportation Secretary Arthur Tugade kaugnay dito. Ito ay kasunod ng muling pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa isang statement, sinabi ng kalihim na dapat na masiguro na mahigpit na pinapatupad sa lahat ng mga pampubliko, mga sasakyan at mga transport facilities ang mga health protocols dahil ang kaligtasan anya ng mga pasahero ang pinakaimportante higit sa lahat. Bilang bahagi ng naturang hakbang ay inatasan rin ni Secretary Tugade ang mga enforcers mula sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at mga train marshals ng lahat ng railway lines na tiyaking nasusunod ang tamang physical distancing sa loob ng mga pampubliko, mga sasakyan at maging sa mga transport terminals. Inatasan rin niya ang mga ito na siguraduhing maayos ang pagkakasuot ng face mask ng mga pampasaherong papasok sa mga terminal at mga pampublikong mga sasakyan. Ipagbabawal din sa mga pasahero ang pag-uusap at pagkain habang nakasakay ang mga ito sa tren. Mahigpit din na ipinasiguro ng opisyal sa mga public transport operators ang palagiang pagdidisinfect sa mga public utility vehicles upang masiguro na ligtas ito laban sa COVID-19. Sinabihan naman ito gani ang mga opisyal na mga paliparan na parating i-check ang existing cap ng daily passenger arrivals sa main gateways. Samantala, nanawagan naman para sa kooperasyon ng bawat isang kalihim hinggil sa pagpapatupad at pagsunod sa mga minimum public health standard laban yan sa panganib na dala ng COVID-19. Samantala, maki-update tayo dito nga sa mga firecrackers na nakumpiska po ng PNP at sinira po yan dyan po sa Camp Crame. At ma-report si Bombo Annalise Soberano.
ni Southern Police District Director Brigadier General Himili Macaraeg ang ceremonial destruction ng nasa mahigit 170,000 halaga ng mga illegal na paputok na nakumpiska ng PNP noong Pasko at Bagong Taon. Isinagawa kanina ang pagwasak sa mga nakumpiskang illegal firecrackers sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Sinabi ni Himili na sa kabuuang 20,931 firecrackers ang nakumpiska ng kanyang mga tauhan. Ayon sa general, ang mga nakumpiskang illegal firecrackers ay resulta ng kanilang joint effort ng lahat ng SPD police stations at pinalakas na kampanya laban sa illegal sale and use firecrackers. Nasa 10 firecracker incidents naman ang naitala ng SPD mula December 29, 2021 hanggang January 2, 2022. Samantala, tiniyak ng PNP na walang matatapakan na karapatang pantao sa gagawing paghihigpit sa pagkilos ng mga hindi babakunadong individual sa COVID-19 sa Metro Manila. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, ipatutupad nila ang maximum tolerance sa pagpapatupad ng patakaran at antay nila iyong ipatutupad sa lahat. Ang pahayag ni Carlos ay ginawa matapos mapagkasunduan ng Metro Manila Council na panatilihin muna sa bahay ang mga hindi bakunado at huwag muna ito papasukin sa mga matataong establishmento. Mula dito sa Campo Grande, Bongo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio! Bongo! Ipinagutos si Chief Justice Alexander Gismondo ang 3 araw na suspensyon yan sa trabaho sa Korte Suprema mula ngayong araw hanggang 5 matapos ang maraming court personnel ay nagpositibo para sa COVID-19 sa antigen testing. Sa 3 araw na work suspension ng ibang SEA personnel ay isa sa ilalim sa testing habang isa ilalim naman sa disinfection ang kagawaran. Ang mga kawani sa ilang opisina naman tulad ng Office of the Bar Confidant at ay magpapatuloy na mag-report sa trabaho na napapailalim sa negatibong pagsusuri sa antigen. Magpapatuloy din ang booster program. Samantala sa gitna naman ng mga haka-haka sa magiging kapalaran ng bar exam na itinakda nitong Enero hanggang Pebrero, nanawagan si Bar Chair, Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen sa mga bar examinees na huwag maniwala sa mga post, rumors sa social media. Naunang sinabi ni Leonen na kailangang kumilos ang Supreme Court bukas, January 4, sa isang minungkahing solusyon upang matugunan ang mga epekto ng variant ng Omicron at ng bagyong Odette. Nauna nang nanawagan ng IBP Cebu City at Cebu Law Deans na ipagpaliban ang bar exam dahil sa epekto ng bagyong Odette. Samantala, kaugnay pa rin ng balita sa bagyo na yan, itong kaso raw ng tinatawag na gastroenteritis po doon sa Dinagat Islands. Aba, lumobo pa sa mahigit 200 po yan at ma-report ang Bombo Radio Butuan. Sa 207 ang mga naitalang kaso ng acute gastroenteritis sa probinsya ng Dinagat Islands. 18 araw matapos humagupit ang bagyong Odette na kumitil na ng 3 katao. Ang nasabing bilang, isa sa baga ito na itala sa barangay Rita Glenda sa bayan ng Basilisa, 7 sa barangay naman sa bayan ng Cagdianao na kinabibilangan ng barangay Del Pilar, Laguna, Maatas, Nueva Estrella, Poblacion, Aricleo at San Jose. May mga kaso ding naitala sa barangay Mauswagon at Numabuhay sa bayan ng Dinagat. 5 mga barangay naman sa San Jose na kinabibilangan ng barangay Aurelio, Poblacion, Santa Cruz, Jaquis at Matingbi at 2 naman sa bayan ng Tubaho na kinabibilangan ng barangay Mabini at Malinaw. Dinala ngayon sa Dinagat District Hospital ang 15 mga bagong aktibong kaso ng acute gastroenteritis. Patuloy naman ngayon ang pagsisikap ng medical team ng Department of Health o Department of Health Caraga upang tuluyang ma-contain ang nasabing sakit na dala ng kakulangan ng supply ng malinis na tubig mainom matapos sirain ng bagyong Odette ang kanilang mga water sources sa probinsya ng Dinagat Island. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linaak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Mahigit 4,000 flights na ang kinansela sa buong mundo. Higit sa kalahati ng mga ito ay mga flights ng Amerika na nagdaragdag sa dami ng mga pagkaantala sa paglalakbay sa holiday week dahil sa masamang panahon at ang pagdami ng mga kaso ng COVID-19 dulot ng variant ng Omicron. Ang mga flight na kinansela ay may kasamang mahigit 2,400 na papasok o entering, departing from or within ng United States. Ayon yan sa pagsubaybay sa website na flightaware.com. Sa buong mundo, mahigit 11,200 flight na ang naantala. Kabilang sa mga airline na may pinakamaraming pagkansela ang SkyWest at Southwest na may 510 at 419 na pagkansela. Ang mga Christmas at New Year holidays ay karaniwang isang peak time para sa air travel. Ngunit ang mabilis na pagkalat ng napaka-transmissible na variant ng Omicron ay humantong ito sa pagtaas sa mga impeksyon sa COVID-19 na pumipilit sa mga airline na kanselahin ang mga flight bilang ng mga piloto at cabin crew na quarantine. Samantala, ang mabilis na pagkalat ng variant ng Omicron sa buong France ay nagudyok sa gobyerno na bawasan ng COVID-19 isolation times para sa mga nabakunahang tao at ilipat upang higit pang ihiwalay ang mga hindi nabakunahan sa mga pampublikong lugar sa layuning mapagaan ang mga pinansyal at panlipunang pasanin ng pagsiklab ng virus. Sinabi ni Health Minister Olivier Véran, maaring bawasan sa 5 araw na may negatibong resulta ng RT-PCR test ang self-isolation para sa mga fully vaccinated mula sa 10 days. Ang mga hindi nabakunahan naman ay kailangang magpatupad ng 10 days isolation. Nagulat ang France ng 219,126 na bagong infeksyon noong Sabado at naging ika-6 na bansa sa mundo na lumampas sa 10 milyong kabuang na italang kaso ng COVID-19. Bombo Sports News. Sa atin pong sports balita, pinangunahan ni Fred VanVleet itong panalo ng Toronto Raptors laban pa rin sa New York Knicks sa score na 120-105. Ginawa ng point guard ang 19 sa kanyang 35 points sa third quarter at pinayko ang depleted o itong kulang na sa players na New York Knicks. Mayroon din itong 5 assist at umi-score na ito ng 30 points sa second straight game. Dinagdagan naman ni Pascal Siakam ng 20 points, 14 rebounds at 7 assist para sa tagumpay ng Toronto. Hindi naman umubra itong 20 points ni Evan Fournier para pangunahan ang panalo ng Knicks na nakumpleto na itong road trip sa standing na 2 win at 2 loss. At ang sports news ay hatid po sa inyo ng Cherry Farm. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong Metro Manila mayors nagkasundo na raw na huwag palabasin itong kanilang mga constituents na hindi pa rin bakunado ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 vaccine. Mga pamilya naman ang sawi sa Bilibid riot, nabisuan na mga sugatan nasa stable condition na. Samantala po sa mga deboto po, itong Quiapo Church ay sarado po ngayong araw hanggang Enero 6 po yan para sa isasagawang disinfection bilang paghahanda naman dito pa rin sa piyesta ng Poong Itim na Nazareno. Sa ating international news, mahigit 4,000 flights na ang nakansila dulot ng Omicron variant sa taong 2022. At sa atin pong sports balita, itong si Fred VanVleet umiscore ng 35 points para pangunahan itong panalo ng Raptors kontra pa rin sa New York Knicks. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Balik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto 31 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Kag sa aton nga panumbalik banwa, mangin kaupo na naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Kag sa pagkuha naton sa iyang pahayag, may kantanan sa assessment sa bilog nga tuig 2021 para sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Kag subong man ang ang mga prioridad sa sining tuig 2022. Kag preparasyon naton pagpanghanda sa sining pagsaka naman liwat sang kaso sang COVID-19. Isa-isaw naton ini sa pagtalakay sa aton nga pagpanumbalik. Kindly stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunang-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sinubala ang hindi maganahan magkaon sang talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo ba lang nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo. Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabyanan sa itong pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 41 minuto sa nakaligad sa tag ng alas 12. No, dugay-dugay, mangin kaupo na natin si Governor Eugenio Bong Lacson. Pinagi sa isa ka Zoom interview. Ang mga mayors sa Metro Manila naghilisugot karon na banwa nga i-restrict, hindi pagpagwaon, stay at home. No, i-impunurigid ang iniyang pagpatuman sang mando nga hindi makagwa sila tag sa kapuloy-an ang mga pumuluyo nga hindi bakunado. Subong man ang mga kabataan, no? Why iga-restrict ini sila nga magwa sila nga puloy-an. Bagluwas na gid lang kung magbakal sang pagkaon. Pero kung mahimo nga may ara man lang sang iban nga pwede magbakal sang pagkaon, amo na niyang pabaklon sa pagkaon kag ipatuman sa liwat. Hugot nga pagpatuman sang curfew for minors. No, may curfew hours na maliwat nga gapatuman. Ini matapos banwa nga ginapaydalom sa alert level 3. Liwat nga ginpasaka ang alert level o kung sang heightened o kung restrictions, no? Ara sa level 3 ang restriction mga kabyanan karon sang sa NCR. Kag ginalauman nga base mangin nationwide pabla ini. Matapos nga may nakasulod diri sa aton nga Omicron variant sang COVID-19. Kag sino ang aton nga basulon kung may nakasulod? Isa sa ginalantaw naton diri nga basulon amo ang aton nga task force nga ti sang nagligad pa nga mga sinimana antes pa magsulod ang Omicron variant sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa iban nga mga kapungsuran kaangay sa Europe, nangin amo na ini ang nangin problema nila ang Omicron variant. Kag may mga ginapatuman na gani nga restrictions sa ilang mga borders. Kag ini weeks before nagsulod diri ang Omicron variant nakibalo na kita. Diyan pamangkot how come nga nalutsan pa kita kay may ideya kita nga may tuhaw nga amo ni sini nga sahi isang variant sa nga COVID-19. Kay dakong posibilidad nga masudlan kita diri kay may mga carriers. Kaangay sa sini mga OFWs nga nagapalauli di sa aton. Ti kay kumo hindi taman ni sila mapunggan nga magpauli kay kinamatarong man nila nga magpauli. Dapat kung tanigin pa siguro naton ang tanan nga mga nagasululod nga mga eroplano, ang mga pasahero, dapat ginasiguro naton ini, banwa, nga mabutang sila sa kwarantina or ibutang sila sa quarantine facility nga masiguro ginaton niya nga antes sila makagwa, antes sila makabalik sila pamilya, antes sila makahalubilo sa pila ka mga katawhan, safe na nga wala gid or negatibo na gid sila sa sining COVID-19. Tida wala taman mapatuman kaysa pagkamatuod lang may nakapalagyo gani nga isa ka OFW may nagwa siya sa hotel nga sa diindra siya ging quarantine kag naka-intra pa gani sa party kag naka-post pa gani sa iyang litrato sa social media kag nakapadayaw kag nakapanikal pa gani nga may connection siya. That's why nga libre lang siya makagwa sulod sa hotel apisar pa nga ang iyang status ara sa quarantine, no? Ara siya sa dapat sa quarantine facility, under quarantine siya. Nga naka-infect man ini banwas ang mga kupdanan niya nga nagaparty-party. Subot sa lingon nga
nasudlan kita, tungod nga nangin halog kita, tungod nga nangin pabaya kita, kag wala naton ginsiguro ang aton nga ganhaan. Bisan ano pa kuno ka bakod sang Great Wall of China nga ginpatindog, kon ang nagabantay sa Great Wall of China nangin mahuyang, masulod gyapon sa kaaway. Bisan ano pa naton ya ka hambal nga bisan butangan pa naton sang nagabantay ang airport. Bisan butangan pa naton sang gwardiya ang hotel. Kung ang gwardiya nangin mahuyang, kung ang nag-chikyar sa airport nangin mahuyang, kay wala gina trabaho sang insakto ang iyang trabaho ang gin-mandate sa iya, malutsan gid kita. Kaya mo nang natabo, nalutsan kita kay nangin mahuyang ang aton nga manugbantay. Okay, sige. So amo na ang natabo subong, no, banwa. 47 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. This time ari na sa piyak nga linya ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, Happy New Year kag welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Happy New Year, Bombo Daniel, kag sa mga suki sang bumbuhanay sa udto. Happy New Year, mayong hapon. Gob, ano ang aton nga mahatag abing accomplishment, assessment naton sa sining bagulang natapos nga tuig 2021 ang aton nga pagdumala sa probinsya sa Negros Occidental, apisar nga may ara kita sa gyapon ginapangatubang nga pandemya? Well, of course, no, ang 2021 was still dominated by COVID-19, and makita niyo man sa numbers nato, no, when the Philippines was going up, nagsaka man ta. When pag nagpanaog ang mga kaso, nanaog man ta. In fact, as of yesterday, 172 active cases na lang ta. But, you know, having said this, kabaluta na inisi Omicron, masulod kag masulod ginaya sa mga probinsya, no? History will tell us na parte sa Delta, no? Once it started sa Manila, nagsulod man sa mga probinsya. So, really, we really just have to protect ourselves, no? Hindi ta mag-relax kag magpabaya, no, sa paggamit sa aton face mask kag distansya. Atong natabo sa Manila recently, I think ara man na sa social media all over, no. Isa lang ka tawo nagpabuyag, nagparty, subong damo napektuhan, no. So that can happen here. So we will still insist on the S-Pass, especially kung traveler ka halin outside of Negros, no? And I hope good, no? I'm really hoping na hindi ta matamaan sining Omicron variant, no? So for 2021 we were able to address all the concerns, no, with regards to COVID-19, no? Kadamo ta sa mga improvements dira sa Teresita Provincial Hospital naton, labi na ang molecular lab, no. May ara ta subong expansion dira na wing para ni sa mga emerging infectious diseases, no. Pasalamat pa ta kay Senator Bongo kay nag-amot siya di mga 50 million, no, from the national government. And more recently, we inaugurated our treatment, no, para sa atong mga hospital waste, no. Of course, damo man ta nabuligan ng mga farmers, mga fisher folks, although medyo ginmalas ta sa ending kay isa sila sa pinakadako na naapektuhan na sektor, no, sa atong probinsya. So ang mode naton this year, early this year, is really for rehabilitation. We have been receiving financial assistance from NHA, no, in the amount of 90 million. And we also have been receiving from the National Treasury the tune of 41 million. No? Not only the province, ang NHA yung paagi sa province, pero from the Treasury, different LGUs have been receiving, no, din downloads ang National Treasury. So what is ang purpose ini is that na masugdan na naton ang pag-atag sang financial assistance sa aton mga
victims of Typhoon Odette. So we are really relying on the reports coming from the different DSWDs, no? Kay amo na bali will be the official report whether you're partially or totally damaged. Pero Bombo Daniel, we have decided nga whether you're partially or totally damaged, makabaton ka, no? Because the maximum amount naman that we can give is just 5,000 pesos, no? And so there's no guarantee that after this amount that we have received, makabaton taliwat. So we're opening up na already for partially and totally damaged as long as confirmed ni sila. And together with this financial assistance, mayara build roofing materials, mayara pa mga food, no? All of these are donated, no, from private companies. So atong mga roofing materials atong gipayag mo sa nagligad nga pag-interview naton, bali ano na ini natapos ng bidding, may sadugid ang pagbakal sini nga mga materials go. Ang bidding tapos na no, atong 50 million, wala ko pa na-mention. Ang 50 million na ara na. So ginahulat lang gid namon, no? Ginahulat lang gid namon ang delivery, no? But as I said, we have also companies that donated cash. So ano na lang na diretso na lang kami, nag-order man kami sa mga supplier. Why na naya agi bidding? Because these are private donations. So mga more or less mga ano man kadako ang mga donation nga nabato naton gob. Well, aside from the NHA 90 million tapos sa Treasury na 41 million, ang estimate ko siguro mga close to 4 million, no? 500,000 from Senator Laurel Legarda and 2 million, no, from San Miguel Corporation. Kag mayara mga other local donors. So bali ang ano nga mga materials sa mga pagabaklon sini? We've decided on GI corrugated and GI plain. No? Bali idugang ni siya sa 50 million? Again? Idugang ni siya pamakal kay man hindi ba may 50 million na tangadaan para sa roofing? Yes. So additional pagidinig. Yes, we will add that to the 50 million. You're correct there, no, Bombo Daniel. We will add that to the 50 million. And we're hoping local government units will also receive financial assistance or din-download sila sa National or Bureau of Treasury will also chip in, no? Sila, depende sila if kung tagaan nila in cash or tagaan nila, let's say, in materials like plyboard, lansang, lumber. Okay, sa subong may mga pamalay pang may mga pumuluyo pa nga naga-star lang anay sa mga mga hayop-hayop or mga trapal? Especially ato mga partially damaged, siyempre mayara man sila na save na materials, no? So somehow naka-rebuild sila sang ila balay, but of course it's not like what it was before. Ang iban gapuli sila pero sa gabi gabalik sa evac center, no? For practical purposes. Pero nagdubo naman gid subong, no? Nagdubo naman gid ang mga occupants sa evacuation center. So make do sila. That's why it's very important na masugdan na gid naton ang pag-distribute sa mga materials. Okay, may nakita ko bala sa social media nga gina-post nga may ara pa yang totally damaged gid ang ilang puluyan nga nagapasilong lang sila iya sa tulda nga trapal. Yes, no. Even the president, if you can recall, Bombo Daniel, even the president mentioned about trapal. I guess based na sa iya experience man as a local chief executive na if the GI sheets are not available, kasi pwede in the meantime trapal lang anay para lang may cover. There's a cover over our heads, no? So that is really an option which is even recognized by the president. Okay, sige. So magluwas siya sining ginatutukan yung subunggo ang rehabilitasyon sa lugar nga agyan sa bagyong si Odette. Kundi may ara mangikita yang regular nga budget for calendar year 2022. Ano ang mga gina-prioritize naton diri kag ano ang ekspektaron sa aton nga mga kuturan
nga mahuman sa sining tuig 2022? Of course, no, una-una ta mga farmers naton. So, ginapacheck ko na subong ang kung covered sila sa insurance, because if they're already covered by if they are covered by insurance, i-applyan na naton. We have done this in the past, so this is not new to Negros Occidental. In fact, this is one of the programs na a successful program of the province, which began in the last administration, and we continue to do so. No, the same thing also today. I was just talking to Dr. Dicena kung ano ang mga livestock na pwede pwede natin i-distribute. He mentioned about free-range chicken. No? So I said, okay, let's start it. Let's start giving back ato mga ginasuportahan na natin before, no? Because cannot be denied na may mga livestock na dula, no, during the Typhoon Odette. No? So amo ni ang aton focus subong is rebuilding not only those that lost their houses, but also those that lost their livelihood. No? So amat naton gina atiman, no, and hopefully especially to mga insurance ma-avail na gid sang aton mga insured na mga farmers. And again, gina-encourage gid namo ng mga farmers nga wala pa gid nagpa-insure, no. I hope na a lesson can be learned na it's worth investing in insurance. In fact, Bombo Daniel, mas dako ang mga benefit na nabato na over the years, mas dako ang benefit na nabato na sa mga farmers natin over what we paid, no, for premium. Okay, sige, sabayin sa mga infrastructure, abi sa mga roads and bridges, may na-allocate kita subong? In fact, we've already started bidding, no. There are may nakalinya na mga projects, no, especially dalan, which we hope to even implement, no, during the campaign period, because ano na ni siya, we consider it already as ongoing. So we will every year na, Bombo Daniel. That is one promise, especially to municipalities, na every year may ara gidadalan na gina-concrete naton sa inyo lugar. There are certain areas that where we build bridges, na depending na sa request man sa mga LGUs, especially municipalities. Okay, sige. So at least mayo siguro ni kung masuguran dayon antes pa man ang banning. But we feel we are already exempted, no, kasi tapos na ng bidding, no? So we think that we are already exempted. Kung ano ato din bidding naton late last year, in fact December, it should be considered already as ongoing. Okay, sige. Go balikan naton to ang sabahin sang COVID bala. Hindi ta gini malikawan basi makasulod sa probinsya sa Negros Occidental ang Omicron variant, no. May mga meeting na subong ginapatigayon ang aton nga task force participate. Ongoing man kasi ang protocol naton Bombo Daniel, we really don't have a solid defense. No? We really have a solid defense against a virus, no? Virus. History or lessons learned is gasulod din, no? So motong earlier said na we will strictly still follow the SPAS. In fact, Bombo Daniel, we were supposed to already increase again the number of flights, no, but ginhold na mo na siya. Especially kung traveler ka to the south, kabudlay communicate sa south. Although amat-amat nagabalik ang kuryente, pero dili lang gyapon sa dili lang sa main road, no, sa main highway. I understand today ang hinubaan do na energized na, pero dili lang gyapon sa main highway. But anyway, ang effect sining blackout or brownouts, kabudlay mag-communicate, no, especially kung ang traveler dito, no. So that's why we don't want to increase the number of flights just yet, because we're finding it very hard, no. We're finding it very hard to communicate with areas na especially sa south.
Aha. Sige. So, wala man kita sa dapat nga kabalakaan ng mga pumuloyo, Gob, kung halimbawa may makasunod nga Omicron variant sa nga COVID-19, kumusta ang aton yung vaccination ka drive? Of course, we have not stopped on that. No, we have not stopped on that. We are already nearing the 60% or 61% of our target after we do that second dose. No, do we have to worry? Of course, we have to worry. No, as I said, there is no foolproof defense, no, against a virus that will come in sa Negros Occidental. But then again, even the national government maintain tagyapon sa alert level 2. Ako yan, personally, gusto ko yan mas stricto na para ano na naman natin, bawalan na naman natin mga minors from going out. I prefer that, no? I prefer that. So, let's just see in the next days to come. But then again, amana silingko, let's just continue to protect ourselves, no? Double mask is really, for me, is really important, no? To protect ourselves. Double mask and of course the usual distance and hygiene. Okay, kay man nasa ako niya nga paglantaw sini, kung hindi kita ya mag-istrikto subong pa lang, ma-istrikto kita kung ara namin nakasulod na? As I said, no, we as far as travelers coming into the province, we will really request the S-Pass, no? Because if you are not vaccinated, we will require you a negative RT-PCR, no? And as I said, even the national government is still keeping us as under alert level 2. So there are certain leniencies, no? Kung ari level 2 ka or much worse pag than level 1, but I don't think that will happen anytime soon, no? As I said, no local chief executive will guarantee, no, na hindi masudlan ang LGU. Okay. As a precautionary measure, ang mga alkalde, mga mayors sang Metro Manila nagilisugot subong nga ang mga pumuluyo nga hindi bakunado, hindi na pagpaguon anay sila nga puluyan kag subong man mga minors kag ibalik nila ang curfew hour. Curfew for minors. Sa imo nga pag-alantaw diri sa probinsya, hindi pa man gid kinanglanon nga magpatuman kita kangay sini? We can already also consider that, no? But then again, Manila now is level 3. So I guess there is that leeway to implement such a order, no? But that's something that is something really that can be considered, no? I really hope that we will not reach that point, but if we have to do it, then we will have to do it. So depende na kung ang national government magsiling abing nga nationwide na lang ang level 3, mahimo nga mo gini matabo man sa aton diri. Yes, we can do that. We can do that. Okay, sige. Gob, salamat gid sa imong oras unless may ara ka ipahayag dugang para sa aton mga tagpalamati. Ang gwa sini Bombo Daniel, do gintugutan lang ang Pilipinas mag-enjoy sa Christmas, no? Christmas celebration, Christmas and New Year's Eve celebration. So so ang resulta sini is ang pagsaka na naman sang kaso dito sa NCR. So dire si Negros again, no, just protect ourselves. The province will do its best to try to avoid, no, a breakthrough, no, sining Omicron variant. And to our typhoon victims, again, the province will continuously, no, try to assist you and will try to start the distribution of financial assistance and also roofing materials. Okay. Sige, Gob, salamat gid kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon na Bombo Daniel. Happy New Year. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. 6 minutos sa Banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na bombo hanay sa Udto.
Magabalik kita sa pagkuha pagid sang pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. Pagkaligad lamang sa pila ka mga mapuslanon nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-experience. Pabalik na may kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. 9 minutos ang nakaligad sa tagnang nga una. This time ko nato na ang report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ginpahayag karon sa grupo sa mga negosyante nga ang pagpasaka sa porsyento sa syntax. Ginabayran nga syntax, dako kuno ang mabulig sini sa pungsod Pilipinas. Ang pagtax ang mahal sa mga sigarilyo, banwa, amo ni ang pagatunaan sa pagmahal man sa kada stick sa sigarilyo. Di kung ikaw na-addict na sa sigarilyo, di magunto ka sang bayad, sang kamahal nga pagbayad para lang sa pagsigarilyo. Kung sa bagay ng pagsigarilyo, blambot, do ay man sang mga maayong pagatugahon ginasunog talaga ng kwarta, imagine mo na kung basi malabot pag guro tagpulo ka pisos ang stick sa sigarilyo mo. Samtang nga ginahitit mong sigarilyo, gagakamat-amat upod. Gagakamat-amat man upod ang napulo mo ka pisos, no? Ang butag pila subong ang stick sa sigarilyo, medyo daw tag-utso, tag-size. Tiyan mo na ni Kamal sa mong sigarilyo, ti kung mag-imponer pag ining taas pag ining balayaran sa tax sa sigarilyo, masaka-saka pag ining presyon niya sini. Ti agoniya, gini agunto, gini ang mga kultura nato ng mga chain smoker. Yari ang report, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bumbo dahil magabi maning pagsugata sa aton sa 2022, no? Kung sa pila na sa mga kauturan, kay may ara yung resmedin doon nagsaka, no? So, yung ginahan iba sa iba niya, may ara iba niya nga nagsaka ang sweldo, pero may nagsaka man doon dahil galing niya ang buwis when comes sa mga produkto nga makahulubog, bala o mga mga beverages, mga alcoholic beverages, kan mga tobacco products bala bombudan, no, which is ang gina-cover ini sa RA 1147 bala bombudan kung amo ni ang syntax law, no. So ang buot sini bombudan di amo ni ang mga buwis bala na ginapatong mismo sa mga produkto nga mga ilimnon, makahulubog nga mga ilimnon, pag mga sigarilyo products
Bumbudan. Mga ilimnon kay sigarilyo. Yes, correct, Bumbudan, no? So, may lapot, asa sa sigarilyo, Bumbudan, ang mga e-cigarette pag ginablas, no? So, nakita mo na din mga vape na. Mga vape, dalaman? Yes, mga e-cigarette, bala Bumbudan, may nag-increase man ni Bumbudan, no? Kay, nag-impart man ni siya, o sa idalo man ni siya Bumbudan sa nakiling ni nga syntax law, no? So, RA 11467 ni Bumbudan. Ang nasiling ni nga, pagsaka sa buwis. So, wala exempted Bumbudan sa basta sa mga nga mga size ng produkto kaya ginpatungan din sa dugang nga buwis Bumbudan. No? Kung mga nasiling natin yung mga excise tax. No? Gusto mo ning rason dala Bumbudan nga nag-increase ang possible nga pagsaka sa presyo sa nasiling ni nga mga produkto. Pero Bumbudan rin natin ikuhaan ng bahay sa mga negosyante. No? Kay pareha Bumbudan sila nga pagtanaw, makonsider ni kunong amuni nga mga sa produkto bilang isa ka mga non-essential. No? Magsilita non-essential Bumbudan, tinritikin man bala nato ni usual ka nga kinanglanon o kung mga ginagamit lang sa tagado-adlaw na ito pinanglanon na Bumbudan. No? So, ang alcohol o kung mga alcoholic beverages o kung mga ilim ng makaulubog, kag amuni ang mga tobacco products, no? Kag mga e-cigarettes, hindi na yung Bumbudan masiling nga mga non-essential ina. Pero may positibo man ibang Bumbudan nga impact on the part ng gobyerno because sa pag-increase ng buwis, naku man ibang Bumbudan ang malbulig man sa gobyerno. No? Kaya subong sa pananaw ng Bumbudan sa CEO sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry sa Mr. Frank Carbon. So ini yung Bumbudan yung pamaagi lang nga pag-increase sa syntax sa law Bumbudan. Ako nang ang buwis para sa sinibing nga mga produkto Bumbudan. May dangtan din sa wala sa gobyerno kay because nga to halos sa dati doon nag-struggle kita diri sa Pilipinas sulod sa duwa na katuig when comes sa pandemic, no? O kung pagpatigbato nato sa COVID-19 ti ang kwarta naton when comes sa healthcare system ko dati doon na no? Doon na gamit din nato sa tudo-tudo nag-stop, no? At sa bulag ang 2021 nagsunod pa ni sa aton si Typhoon Odette, so which is dudamo gibubudan ang nahalitan sa nasiling nga kalamidad. So muna ba Bumbudan, no? Ang pananaw sa isa ka negosyante kung paano yung Bumbudan mapusla, no? Ang pagsaka sa excise tax sa nasiling nga mga produkto Bumbudan. At para sa ilaya Bumbudan sa mga negosyante, may iban nga mga business owners nga medyo affected din sila no? Medyo problemado man ni Bumbudan kay because sa pagsaka sa buwis, siyempre masaka man ang presyo sa nasiling nga mga sa isang produkto Bumbudan, no? Kung naman hindi ang mga makaulubong ilim, no? Kag mga sigarilyo Bumbudan. Pero isa pa din ni Bumbudan sa mga positibo man nga resulta, at siyempre kita rin sa Pilipinas, mahagan-hagan man natin mga bisyo, no? Especially sa mga motoran natin, may kamahiligon man na Bumbudan, tagay-tagay, grabe o kung gamit man din sa sigarilyo. So, ito Bumbudan, doon medyo, hagan-hagan, nag-invent up sa nasiling ng mga bisyo Bumbudan. Yes, Bumbudan, no? So, may dugan rin nga payag sa aton ang Chief Executive Officer sa NDCPI ni si Mr. Frank Carbon. Una-una ng aton tobacco products, regulators, no? Alcoholic beverages, tawag niya non-essentials, no? Magiging noon sang tao na especially subong try po yan essential. That's why nga kag ang gobyerno kinahanglan siya more taxes tungod siyang blastuhan korte ako ang utang, no? Ara pang COVID nadugangan pagit siyang udet di ang gobyerno pa kinahanglan taxes para nga ma-rehabilitate ang udet nga damage area or rage area. Hindi pang away ka. So, this is really important na ang aton tobacco products kag ang aton alcoholic beverages which is really non-essential, no? Should be taxed also. Why pa na da? Ang dapat luxury cars, i-tax man. Dapat everything. Ang travel, no, those are non-essential, no? Ang atong mga cruise, ang atong travel, which are not essential outside the country, should be taxed also. Another non-essential items. Kaya mo na mo ang ginapangita sa gobyerno, sa especially sa aton nga finance department, what are the other na pwede pa matax o dugangan ang tax? And we need more taxes. We need more money to rehabilitate sang udet na
damaged areas plus sige pa away ay away hindi pa deklarado tungkol sa conviction not on and everything. We need more taxes. Oo. Kaya kung hindi kita magputang more taxes, ang key foreign nato nga landas di magpulong sa aton kinalan. Pakita yan nga may ara kita kuhaan na kwarta nga inubayad siya din mapaulang. Sa negosyante, wala, mas-slow down. Kay magamahal. Non-essential na siya, mahal pa siya, tungkol sa taxes, kay paspon maninamon, i-slow down din ang tobacco kag alcoholic beverages. Oo. Oo, mas-slow down so far as that. Pero this is good for the country. Kaya kung magpangita kita sa additional source of revenue ang gobyerno, makautang naman kita dugang para i-rehabilitate atong area, no, northeastern Mindanao, ang Visayas area, no, nga damage tutugid siyang udet. Kag may kwarta kang sige away para nga magsigi kita kapalpulong, sige kita isolate ang gasto sa away ka sa COVID magastusan sa pagyapon. Okay. It is very good for the country. Small portion malang niya sa mga business group ang rektuhan. So para si Mr. Frank indicate man ni siya tuman ka dako nga kabalakahan gidla no sa ato no sa pagsaka sa sining mga buwis. Wala. But it is good for the whole country. Even this is good for the whole business. Kay more money will come in because may source ka. Kaya ang manampautang ang atong foreign lender, hindi ang pautang dalawa ay source sa kwarta ng bayad mo. Pareho mo na sa individual, no? Private. Depende malam sa bangko. Pumudan. Yes, pumudan, no? So, tayo mismo pumudan ang pananawan sa grupo sa mga negosyante na nukod sa pagsaka ni pumudan sa syntax o kung nabuwis sa nasiling nibing mo ng mga tayo sa produkto. Ayaw man ganito nga pasakaan ang buwis kay non-essential man eh. Amugid pumudan hindi man na natin, hindi man dumapuslan ng bedo adlaw. Pero ang iba na itong mga kulturan, pala pumudan nga doon nagka-rely kit no? Pero inisipon man lang na, pero hindi man tanan pumudan. Pero at least bala may disiplina. May ara tao nga, Bumbo Andrew, may ara tao nga, bisan way na bakal bugas, basta may bakal ng sigarilyo. Mga daw, basta may bakal ng bala, asang agwa di pataranta, pero galing pumudan, di ko magsigi-sige na, di kita na kumalikawan, di ang mga insidente, grabe nga rason sila, kaya di ko sumog. No, pag naghalay tabi ka laklak sang makulubong ilin nun, post kung ano pa nga mga wala na-expectar nga mga insidente magkalatabo ka sa pumutan. So mayo manigani kay matamat ng bala pumutan. Dobulig man isang gobyerno sa aton no na makadisiplina bala sa aton man nga makuturan nga binagdinag man bala nila pumutan nga imbes nga may bakal tani sa amon nga mga balaklon bakal ta na lang ko ni gasto ta lang bisa pa nang lanan sa sulod sa panimalay pumutan. Amugid. Yes, Bobudan, no? So, let's hope nga maging positibo ini Bobudan kag basi magabot ang simpo ni nga mga otoran Bobudan bala makibot na kita nga wide up laga bisyo wika nga isang mga pag-inom, no? Sa makulubong ilin nun o kon paggamit sang siling ni nga sigarilyo sa mga papubliko man nga lugar Bobudan. Okay, sige. Yes, Bobudan, para sa papangalagay sa bubuhanin sa Utualis Bobo France at Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Pasta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alauna. Standby anay Bombo Dennis Rubica, kwaon ko ni anay Bombo Kim, unahon lang anay si Bumbuan, no? Or si Bombo Dennis na lang, no? Bombo Dennis Rubica. Task Force ASF nakakonpiskar pa sang masubra 80,000 pesos nga balor sang imported nga dilataw sa katapusan nga adlaw sang tuig 2021. Nagingagaw pa ang Task Force ASF sang probinsya sang Negros Occidental. Kung na ito nabi ang report sa piyak nga linya upod sa kay Bombo Dennis Rubica nasa provincial capital. Bombo Dennis Rubica, please come in. Okay, sige.
21 minutos banwa nakaligad sa tagna nga launa. Standby bumbuan bawo ang pagbalik subong sang vaccination do sa dinto aya lambol to do kadamo nagapila subong kagiina rather nga magpabakuna do damo magaling gusto magpabakuna subong. Ala, hindi magiging magpabakuna, may Omicron lang. Basi iway ko mo maigo sa Delta, basi sa Omicron lang kung maigo. Balikan nato ng report ni Bombo Dennis Rubica sa Piyagilinya. Bombo Dennis, please come in. Bombo Daniel, nakahingabot pa sa tuig 2021 ang ato sining ESF task force no sa probinsya. Bangod may na-confiscate pa sila ang process meat pork bamuda imported ni no halin sa South Korea bangod sa paglapas sa ato sini Provincial Ordinance on African swine flu o swine fever ESF Bombo Daniel no? Kaya balantang Afrika ang sa ako ng South Korea isa sa mga infected karon sa ESF Bombo Daniel no sa nagligad nga August o na December 31 no nag-conduct sang test buying online no ang ato sining ASF task force sa pagpauna sa ato sining sa provincial veterinary head Dr. Teresina nag-order sila online no so nag-positive naka-deliver naka-order sila sa duha ka karton sang sining luncheon meat made in South Korea. So dito mo daging usisa kung di na biniyaging kwa ng ining produkto dito na ibaluan nga gikan ni sa isa ka baligyaan man no. Diri sa may sunod sa Bacolod, especially sa may North Drive area ning daw convenience store man dagdag naghalin. So nagpatigayon sang apprehension ato sini ESF task force kag dira mismo sining isa convenience store dito pagid na recover ining madamo nga mga stock no sing luncheon meat spam no kag iban pa nga mga dilata no from South Korea. Bombo dan mga 78,000 pesos no ang worth sining mga na-confiscate no sa ato sini ESF task force Bombo Daniel no so dito sunod sa kay Dr. Teresina nga ining owner sa convenience store cooperar man sa ato sini ESF task force kagagin pang pull out adto nga mga dilata Bombo Dan no so nag-apilan ko aton si Dr. Teresina sa publiko nga hindi tali pagbaklon no ini nga mga produkto from South Korea kay base ibala nga mo na magka-contaminate sa aton no sa kiti ibala naman na madungan na katuig nga negosyo is ESF free no Bombo Daniel no so from January 2021 until the end of this year 2022 December 31 mga 10 milyones mga libong mudan nga worth ya sa mga confiscated pork products ang natigayon ya nga madakpan no sa ato sini provincial ESF task force no sa mga puerto sa ato sining airport nga nagasulod iba natin imported ay iba na rin sa ibang probinsya nga wala sang label bala natin hindi mabalaan no pasayli na sa mga lugar nga kontaminado iya sang African swine fever Bombo Daniel no so panawagan sa ato sining provincial vet ngati dapat maghalom kita kag gable on tagi gibabakal naton nga mga produkto plus maintaining imported no kag ining mga halin sagwa sa aton sining probinsya Bombo Dan pamatian ta si provincial vet Dr. Renante Disina. Again, online seller kami na test buy namon somewhere in Talisay. Okay. Then nadakpan namon worth 2,400. So gin-trace namon may isa ka outlet diri sa North Drive. May nadakpan kita ng mga Korean
food products sa isa ka mart, isa ka outlet nga na confiscate no, worth 28,000 no, mga luncheon meat, no, spam, no. Amo na siya ang accomplishment for the last day of calendar year 2021. So ining mga product was reported na ni. Ang ining isa sa outlet, isa rin sa importation from Korea in latter in issuance ang notice of violations. But nag-agreement siya nga i-kuhaon sa iyang stall kag i-ship back sa Manila. Okay. Anyway, ang Manila is an infected area. So okay lang na sa ila, no? So amo to ang din-agree. So paano kasi may nakadamo na nakabakal daw, damo na sila kangay sila produkto na na baligyan nila. Posible, no? Kay sa December 10 pa nag-abot ang ilang goods. Okay. So, aton intelligence report, amo to na positive. Until now, kadamo sa kabakal sila kay barato. Okay. So, amo nga ginapangabay sa atong tumuluyo, nga hindi kita mapatronize ni mga barato, nga mga spam, mga canned goods, nga halin sa China, halin sa Korea, kaya muna pa na magdala sa African swine fever diri sa probinsya. Okay, Bobo Dennis. Yes, bumuda mo to ang panawagan ng kagpahig ni Provincial Lebet Dr. Renante Disina. So pumangkot aton si paano siya nakasulod sa probinsya kiti may araman sa mga border checkpoint bombo dan sa Puerto ta sa airport ta sa aton nga mga land border abe from sa occidental to oriental, no? Isa din sa pahig ni Dr. Disina nga ikusa enable nga mga kaangay sila nga mga canned goods, no? Ginakuan nga bumudan do impo nila sa iban nga mga grocery items, no? Karga sa mga delivery van, sa kota kadakoon ka sa muon sa mga delivery van nila nga karga sila grocery items kasi hindi na ma-check up, no? Hindi na isa-isa gid, no? Dodra nagasulod ni kung paano nakalabot niya diri sa Bacolod inay mga imported nga mga dilata bumudan na sila to halin sa South Korea, isa sa mga infected sa ESF bombo danya so gyapon na as of today January 3, no, so far duay na dugang confiscation manitong last kid na sa December 31 bombodan. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa mga bansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Kung mag-amuliya ka in aga task force, laban-laban hindi gid makalusot ini mga produkto sa gikan sa South Korea nga ginaban anay natong subong samtang may kaso sila sang ASF. African swine fever. Daw nga sa diin may mga canned goods sila, may mga dilata nga produkto nga gikan sa karni sang baboy. Ti base bala kun ang mga gin-process nila nga karni sang baboy infected sang African swine fever, ti base marimalasog kita yang nga magkakaon sining. Anon ta man ang bulo barato nga dilata nga ma-enjoy kita sa pagkaon, lipay now. Pangasubo later. No? Hindi kita gusto nga matabo ang kangay sina, nga pangalipay now, kasubo later. Kaya na-infect na kita sa African swine fever. 30 minutos sa kaligad sa tagna nga launa. This time mga kabayanan, balikan natin ang report ni Bumbuan Sindol Surilia. Kumusta naman ang syudad sa Bacolod? Pagtungtong sang tuig 2022, subong naunang working day sa bulan sang Enero, kag sa sining tuig 2022, kay sang pizza 1 wala man sang trabaho, pizza 2 Domingo wala man sang trabaho, subong ang pinakaunang adlaw nga may trabaho. Kag pagkatapos sang mga selebrasyon igin patigayon sa bulan sang Disyembre, subong umpisang working day, nag-resume man dayon ang vaccination drive sa syudad sa Bacolod, kag ina sa pila ka mga mall daw may
sa vaccination site nila Bumbuan. No, may mga nagapila to. Do nagdamo subong ang interesado magpabakuna. Yari report Bumbuan, please come in. Yes, sa Bombodan, no, kay sugod naman subong nga adlaw ang vaccination matapos ang holiday nga ginpatigayon diriya sa aton man niya sa bugos nga kalibutan, no. So Christmas kag New Year. So ang mga vaccinators kinanglan man nila Bombodan yung magpahuway sa holiday. No? So balik Monday subong sa mga malls diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag pila iya ka mga vaccination centers kay sunog gani diri kay Dr. Chris Rongon ang AOC Medical or AOC Deputy for Medical nga hambal niyati although nalabot na nato ng ginatawag nga herd immunity pero mayara naman pa man sa iban nga nakaschedule nga mag pa second dose atong mga wala pa nalabot para sa first dose gina-welcome gina sila Bombodan ang mga yara sa 11 to 12 to 17 years old kag subong man Bombodan ang ginapreparahan nga 5 to 11 years old pero wala pa na iya so meaning sugod subong nga adlaw, sige-sige na ang vaccination suno kay Dr. Chris Rongon. Kaluyan man sa aton di sa may syudad sa Bacolod, hindi man gid tanto ang kaso sang COVID-19. Unlike sa NCR, kay man dito sa NCR, ito lang nag-party-party, ito lang may connection kuno. Tapos may dala gali siya nga Omicron variant, kaluyan Andrea sa aton, no, wala man. Pero bantayan ang subong nga simana, Bombodan. Kay if in case any blang post-holiday surge kay dibla damo naglinuwa sa aton sa Christmas, damo naglinuwa sa aton sa New Year. So sa post-holiday surge diri pa na may baluan halin subong tubtob sa weekend Bombodan kung mayara magduga nga kaso tibaw amo gid dapat pangamuyuan ta no. Pero in fairness no kay tungod nga nalabot man nato ng herd immunity somehow may protection naman niya kita iya nga mga Bacolod nun no. So Bombodan sa dugang nga pagpahayag pamatian naton si AOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon. Okay, sige abi, pamatian ta si Doc Chris Sorongon. Talaga vaccination centers natin sa malls, ang terminal natin, tanan open na. Open na. So, di ba lang nag-holiday break kita, Doc, no? Since before Christmas. Hindi. Actually, isang after Christmas, may anak man tagya po bakuna. Kaya may mga barangay, pa may mga schedule. Ang last natin nga bakuna was December 29. Okay. Kaya nag-open kami sa Ayala for to accommodate those na mag-booster ka second dose. Okay. After sa 29, nag-close na kita. So wala kita bakuna sa December 30, 31, January 1 and 2. Subong nga tanan nga vaccination sites open kung di nga mga iba ng mga barangay. Madamo pa ni Doc ang Doc? Damo pa ni ang target ta. I mean, di ba naka-herd immunity naman ta? Definitely ang aton nga target subong mga booster doses. Tapos ang mga kabataan na 12 to 17. Then ang mapa second dose na almost 10.71%. Then ang iba nga mga anti-vaxxers mga ginapilit na mga ginakumbinsit na ba magpabakuna. Okay. Then ginapreparahan pa man ng bakuna ta sa 5 to 11 years old. Oo. Pero wala pa gid na, Doc, no, ang 5 to 11 years old. Actually, nag-start na kita master listing. Ito na lang ginahulat ng supply. Kaya wala pa kabot ang ipakasang national government na 15 million doses. Doc, may holiday surge. I mean, after Christmas and New Year, nagdamo kaso ta or wala man? Because ang tao na ginuwa. So far, ang kaso tas ang January 1 was 1. Oo. And ang kaso tas ang hapon was 7. Okay. So 7 nga na, ano mga asymptomatic, isa mild. Ang ano mga asymptomatic are all fully vaccinated. So in the next days, this week, it's crucial. Kailan tawon ta kung masakakaso ta o ma-steady kita sa single digit. So kung mag-stable kita sa single digit, we can say nga wala kita post-holiday surge. So that's why, subong si Mayor Bing, nag-mint na siya sa mga barangay kapitan through Zoom. Remind niya mga kapitanes ang enforcement sa minimum health protocol. Kagang intensify pagit ang aton bakuna, labi na gid ang booster doses. Kay iba nga lugar, especially Metro Manila, nag-alert level 3 sila gani, Doc mo? Kay damo yung kaso. It's because of the Omicron. Yeah, okay. Confirm na sila yung local transmission. Okay. Especially itong taga New York City, itong nga babae nga nang laton mga katao. So kita naman subong, Councilor Isi is also on the lookout. Alert man ang iya nga team, especially ang mga
OFW naton nga mga nagapauli halin sa red countries, ginasiguro gid naton nga ang home quarantine nila nga additional 7 days diri sa syudad sa Bacolod is strictly observed and followed. Oo. Although, Dok, no, sang Christmas, New Year, damo gid ang ginuwa, visible kita tama ang mga tao. Yes, ang ato lang sila iyang kampante lang nato na iyang bubuan is the fact that maybe these people na nagaguluwa are all fully vaccinated. No, ang ato lang sa sila is ang iban sila gagamit man yan sa face mask, ay mga minimal security. Ako mo lang na ang wala lang din siguro na observe nilang distancing. But again, we cannot be it's a holiday. This is their first time na makagawa sila after almost 2 years na pagbata sa pandemya. Yeah. But again, we would like to reiterate na in spite of our holiday, si COVID aral yapon, and hopefully this January and the next month, this 2022, we continue to enforce and observe the minimum health protocol kag mapabakuna kita. Kaya perfect na kombinasyon para hindi na kita mag-surge kag hindi na magdamo COVID na diri sa syudad. Bumbuan. So, Dapat kaya nga subong pa lang, ya mangandam na kita. Kag istriktuhon na ya ang pag welcome naton o pag pasulod sa sinema nga OFWs nga halin sa Manila. That's right. Kaya because sa Omicron variant, so wala ang nag-party-party, si party girl, so wala bumbudan. Sino ko nung mga koneksyon niya? Sino ko nung mga koneksyon niya to Bumbuan? Di may hotel. May connection saya sa hotel. Kita mo nakagwa siya. Dapat ining hotel ni party. Ang operator sa hotel ni kag ang responsable sa pagsugot nga makagwa siya pang prisuhon ni makatilaw bla priso. Nanghalit saya bala Bumbudan. Kag ining nagapanghalit ni dapat ni siya bitayon. Oo. Bitayon suli. Mapadayaw pa siya nga mag-party-party siya. Nakagwa pa siya. Why siya balo. Niya sobra na gini siya ka tikalon gid. Oo. Nagkahambog. Amo gani man no padayaw ya payati nakagwa siya way siya kay balo sang konsekwensya niya nga tuba. Yan natuga nga damo siya sang nagkalalatnan Bombodan. Hindi lang yang mga friends niya pati sa hotel no nag-hasik siya sang iya yang nag-hasik sa nang lagim. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Soria para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Soria. 39 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Dapat diri sa syudad sa Bacolod bangin istrikto gid kita. Councilor Ising sa Langga no sa ibo kamot nakasalalay ang seguridad no sa ibo kamot nakasalalay ang pagsulod diri sa Omicron o kun hindi pagsulod depende ni sa kaistrikto naton sa mga OFWs dapat nga pag-abot diri sa Bacolod ipedalong gid gyapon sa kwarantina. Bisan na kwarantina na dito sa Metro Manila, kay waay man naton basi ang Omicron nag-manifest pa lang sang manugagwa na sa quarantine facility. Pag-abot diri ara na ang Omicron variant sang COVID-19 sa iyang lawas. Wala na kita banwa sang nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo hanay sa udto danay naman kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta radyo, Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangon!